Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Oktubre 25, tuig 2024. Thank God it's Friday! Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 61 dias na lang, kagapasko na. Sa gihapon ni Mola Garimon Corban, Bombot Shama Blanco Hover sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Pila ka mga lugar sa syudad sa Iloilo ginbaha. City Disaster Risk Reduction Management Office ginalantaw nga concern o ang ining concern nagapadayon o kung magbubo ang ulan. Samtang sa probinsya may latest update kita banwasang Haniway, Kalinog, Bingawan, Lambunaw, Pasig City yara nagapabilin sa signal number 1. Ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa probinsya kang Antique padayon ang monitoring kag consolidation sa halit nga gintuga ni Bagyo Christine. Samtang kaso nga murder ipasaka batok sa suspitsado nga nakatiro patay sa anay kapitan kag karon na barangay Kagawad sa banwasang Tigpawan. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa diin na bala karon si Bagyo Christine kay as per the information from Pag-asa, no, may posibilidad pa kuno nga ini siya ang magbalik diri banwa, pero siya sini nga pagparumbalik si Bagyo Leon kuno masulod man. Isa pagka weather disturbance ang nasiplatan sang Pag-asa sa bahin karon sang Philippine Area of Responsibility nga nagapamahog nga mangin isa ka bagyo kag kun magbagyo ini banwa pagatawgon ini sa kay Bagyo Leon. May kantanan sinadri sa pagwa sa par ni Bagyo Christine subong adlaw posible nga maglibot-libot anay ini sa West Philippine Sea kag posible man nga magbalik karon sa Philippine Area of Responsibility sa adlaw sang Domingo kun Lunes. Depende sa epekto sang low pressure area sa nasidlangan nga bahin sa Mindanao nga ginalauman nga mangin isa iya ka tropical depression sa masunod sining 24 oras. Posible nga magbaskog pa si Christine samtang yara ini sa ibabaw sang West Philippine Sea. Alas 2 sa kahapon, mga biyan, ang sentro ni Christine nasiplatan sang Pag-asa sa coastal waters sang Santa Cruz, Ilocos Sur, nga nag-angkon sang kabaskugon sining hangin nga nagalabot sa 95 km per hora kag pagmadlos nga 115 nga nagalabot sa 100 km or 115 km per hora. Bangod sini yara sa gyapon sa signal number 3 ang Benguet, Ilocos Sur, La Union kag Pangasinan. Signal number 2 sa Metro Manila, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, western portion sa Batangas, northern portion sa Quezon, General Nakar, Infanta, lakip na din ang Polillo Islands, kag Sumungman, Lubang Islands, lakip na ang Ilocos Norte, Batanes, Cagayan, lakip man diri Banwa ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga Abra, Ifugao, Mountain Province, kag Aurora. Tiyan mo sini ang latest na karon na banwa
Kag with this weather development, kabay pa nga ti may pagbago sa bahin karon niya sa direksyon ni Christine Manoa. Kay para nga hindi na di siya magbalik sa Philippine Area of Responsibility. Kung nakagwa na gidman ini siya Banwa. Kag ining si Bagyo Leon naman, kung tani, hindi lang siya nga magangurob nga do kasubong maniya sa isa ka Leon. Leon lang kung tani nga mabuot ini. Para nga hindi na madugangan ang halit nga gintugaman ni Bagyo Christine sa iya siniya nga hagi man diri sa pungsod na Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumboti, kung makitaan man ninyo sa mga ginbalita man naton diri sa Bombo Radio, may pipila ka mga lugar nga ti tagadughan iya ang tubig. Partikularmente dito sa may area sa Naga, Camarines Sur. Pati gani si former Vice President Leni Robredo nagpakigbahin na iya sa pagpanghatag sa ayuda man dito sa mga nabahan. Naglusong siya sa tubig baha. May iba naman nga nag-grab sa opportunity nga magpakitang tao nga kuno abiti nagabuligid. Kung ang iban siniya Banwa nagapanagtag sa relief goods, pagkaon, nagapang rescue. May isa iya Banwa nga nagsurusakay-sakay man sa kayak bala. No? Nagsakay sa kayak tapos na nagtag siya ka kwarta. Por Diyos por Santo. Mati halong gid kamo sa sining mga sahi isang mga politiko kag naga-aspirar nga mangin politiko. Kay bisan ano lang siniya nga mga sahi isang publicity karon ang ila sini nga i-grab. Good or bad publicity, still publicity kuno mo. Pero ang iban siniya Banwa, diding mo ya kita yang ano kasubong yang natimpranuan pa yang Pasko kay hindi iya ayuda na panghatag kwarta. Ti sa subong aming tsimpo nga nagabaha madamo sa mga kabumbo naton ang na-stranded, hatagan mo sila sang kwarta ti anong baklon sini nila. No, kung nagabaha sa ila sining lugar. Para sa diin di nila gamito ng kwarta be. Sa aton sini nga mga kabumbo, pakita naton kung sinong ginatumod tayang politiko bla. Sa karon sa aton man sini pa niya nga pagpangalagad kay ang iban sini Banwa ya nagalusong sa tubig baha. Ang purpose nga maghatag sang ayuda, ang purpose para iya nga magpang rescue sa mga na-stranded kag nabahan. Why man niya siling sakay-sakay to sila sa may Maruto kag nagtag ti kwarta. Maluoy kamo. Ang mga nagapanguna nga mga balita detalye sini sa balita lokal sa Bomboray South to bantayan ang detalye sa baray nga pagpalayag sa aton sini nga palatuntunan pagbalik karon pagkatapos ang Bombo Network News. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagbahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasilungog. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Oktubre 25, tong 2024, 61 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita sa ating weather update, mamaya Bagyong Christine, papalabas na sa teritoryo ng Pilipinas. Ito namang low pressure area sa labas ho ng bansa, tuluyan ng nalusaw.
Bilang naman ng mga napaulat na nasawi sa Bicol Region sumampa na sa 26, higit 3.3 milyon na individual naman abay naapektuhan ng Bagyong Christine. 5 dam sa Luzon area dinagdagan pa ang pinapakawalang tubig dahil yan sa mabibigat na serye ng mga pagulan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagpaabot ng simpatya sa mga biktima ng bagyo. Pinamobilize din ang lahat ng resources maging ang mga personnel ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Abangan din mga kabombo dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo asahan sa huling linggo ng Oktubre. Sa ating balita sa probinsya, mga eskwelahan na ginagamit sa evacuation center sa Northern Luzon abay nagkakapunuan na. Libo-libong ektarya naman ng mga pananim lubog sa baha. At sa ating sports balita mamaya, Dallas Mavericks ibinulsa ang unang panalo ngayong season laban sa Spurs. At itong si Klay Thompson nagpasok namang ng 22 points sa unang regular game bilang Dallas forward. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nadagdagan pa ang bilang habang ito'y patuloy na bineberipika ng mga otoridad. Maliban dito ay aabot rin sa 3 katao ang nanatiling nawawala o missing habang 9 na katao ang naitalang sugatan. Dahil sa bahang dulot naman ng bagyo, pumalo na sa 314,390 individuals o katumbas po ito ng 106,000 na pamilya ang nananatili sa mga evacuation center roon. Sa ngayon kasi, lubog pa rin sa baha ang aabot sa 586 na mga barangay sa Bicol Region habang karamihan sa mga ito ay mula sa lalawigan ng Camarines Sur. Patuloy naman ang rescue operation ng mga concerned agencies sa mga pamilyang na-trap sa mataas na tubig baha. Sa Naga City mga kabombo, nangunguna mismo si dating Vice President Leni Robredo sa pamahagi ng relief sa mga apektadong residente na kung saan ay lumusong pa ito sa tubig baha kaya ang kanyang o kasama ang kanyang angat buhay team. Hanggang kaninang alas 8 ng umaga, pumalo na rin sa mahigit 13.4 million ang halaga po ng mga donasyon ng ipinasok nitong Kaya Natin Movement for Good Governance and Ethical Standards o Ethical Leadership. Mula po ito nung ipinawagan ni dating Pangulo o dating Vice Presidente Leni Robredo. Sa kaugnay ding balita, sumampa na sa mahigit 3.3 million na mga Pilipino ang naapektuhan ng severe tropical storm Christine sa bansa, habang mahigit naman sa 10,000 individual ang pinili pong lumikas dahil sa epekto ng bagyo. Itong kinumpirma ng pamunuan ng Department of Social Welfare and Development ngayon pong araw ng Biyernes. Ayon kay Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, mahigit sa 805,000 na pamilya na ang naapektuhan sa Ilocos Region pa lamang, kabilang na ho ang karagdagang 40,000 na pamilya. Abot naman sa kabuang 288,000 na individual o katumbas ng 75,000 na pamilya ang namamalagi ngayon sa higit 3,300 o 3,300 na mga shelter na itinalaga ng gobyerno. Paliwanag ni Asek Dumlao, biglang lubo ang numero ng mga apektadong Pilipino matapos na may pasa o may pasa sa kanilang opisina mula po sa disaster reports sa Region 1, Region 2 at mula dyan sa may Central Luzon. Kaugnay po nito ay nakapaghatid na rin ang ahensya ng hanggang sa 111 million pesos na halaga ng humanitarian aid. Ito po'y kinabibilangan ng mahigit sa 150,000 na family food packs at mga non-food items sa mga evacuation center kung saan namamalagi ang mga lumikas na pamilya sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Bombo Weather Update. Magandang tanghali mga kabombo, narito na ang ating ulat panahon. Patuloy nga sa paglayo sa bansa itong severe tropical storm na si Christine at ito ay kumikilos na dito sa may bahagi ng West Philippine Sea. Sa kabila nito mga kabombo ay asahan pa rin ang mga pag-ulan sa ilang parte ng Luzon at maging dito sa may bahagi ng Visayas dahil yan sa trough o itong buntot na epekto ng naturang sama ng panahon. At batay nga sa datos ng Bombo Weather Center, huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 255 km west ng
Baknotan na La Union, seksyon na 20 km per hour. Samantala, northwestern Pampanga, Zambales, portion ng Bataan. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ang nakataas pa rin sa ilang lugar dito sa Luzon, kabilang na riyan ang Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan, lalawigan ng Isabela, Quirino, Aurora, Bulacan at nalalabing bahagi ng Bataan, maging dito ho sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Quezon at maging dyan sa may bahagi ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng Palawan, kabilang na ang Calamian at Cuyo at Calayan Island, maging dyan ho sa may lalawigan ng Camarines Sur, Camarines Norte at Burias Island. Sa Visayas, signal number 1 din sa northern portion ng Aklan at maging dyan sa northern portion ng Antique, kabilang na ang Kaluya Island. Asahan pa rin itong mga pag-ulan at bahagyang lakas ng hangin sa mga nabanggit na lugar. Samantala, mamayang hapon nga o gagabi ay posibleng lumabas na ito ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Christine. At sa kabila nga nito, mga kabombot ka sa nation, ay inaasahan pa rin na sa paglabas ng naturang itong Bagyong Christine dito sa Philippine Area of Responsibility ay magkakaroon ho ito ng Fujiwara effect o sinasabing mag-U-turn ito pabalik dito sa ating bansa. Dahil nga doon sa nabuong low pressure area naman ay bagyo, dyan sa may labas ng Philippine Area of Responsibility. At ito nga na tinutukoy ko kung bagyo na nabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay namataan sa may silangang bahagi ng Visayas. Nagsimula na mga itong kumilos pa northwest sa bilisyan na 20 km per hour. Dala po yan ng buntot nito hong Bagyong Christine. Sa kasagsagan ng pananalasan ng Bagyong Christine ay nagbukas po ng spillway gate ang Magat Dam, dyan sa may probinsya ng Isabela, Ipu Dam, dyan sa may probinsya po ng Bulacan, San Roque Dam, ang pinakamalaking dam sa Pilipinas, dyan po sa may bahagi po ng Pangasinan, at Ambuklao at Binga Dam, dyan naman sa may probinsya po ng Benguet, dyan sa Cordillera. Batay sa datos na nilabas ng Hydrology Division ng Department of Science and Technology ngayon pong araw na ito, lahat po ng 5 nabanggit na dam ay pawang nagdagdag ng volume ng tubig na pinapakawalan dahil na rin sa malawak ang pagulan sa mga watershed area ng mga nasabing dam. Mula po sa isang gate kahapon, ito ho'y naglalabas mga kawombo ng kabuang 293.18 cubic meters per second na tubig ngayon pong araw. Makikita po ninyo sa inyo pong mga screen, ito hong mga pinapakawalang tubig ng bawat dam, itong 5 dam na nakabukas po sa ngayon. Samantala sa Binga Dam naman, binuksan na po ang 6 nitong gate mula po sa 2 gate kahapon. Sa kasalukuyan po, meron itong 3 metrong opening at naglalabas ng 287.25 cubic meters per second ng tubig. Ito ho'y malayo-malayo kumpara ho doon sa 116.44 cubic meter per second na pinapakawalan kahapon. Sa pinakamalaking dam sa Pilipinas naman na San Roque Dam, bukas po ang isa nitong gate at naglalabas ng 68.45 cubic meters per second at mas mataas ito kumpara ho sa 53.90 cms kahapon. Diyan sa may Magat Dam sa Isabela, naglalabas po naman po ito ng 375 cubic meters per second ng
tubig mula po sa isang gate na nakabukas. Mas mataas din po ito ng ilang sentimetro o ng ilang cubic meters kumpara ho sa 300 cubic meters per second na pinapakawalan kahapon. Samantalang mga kabombo, pinapalalahanan pa rin ng mga dam management ng publiko na maaari pong maapektuhan sa pagpapakawala ho ng tubig. Kasunod ito ng naranasang pagbaha na dulot nga nitong Bagyong Christine kung saan marami ang nasalanta. Ayon kay Servando, sa panayam nga ng Bomboradyo, mahalagang aral ang dala ng nasabing kalamidad dahil sa panahon ngayon ay binabaha na rin kahit ang mga dating ligtas sa mga nakaraang sama ng panahon. Kung titingnan aniya, malaking pinsala na agad ang idinulot ng bagyo diyan sa Bicol region kahit bago pa lamang ito maglandfall sa lalawigan ng Isabela. Isa nga sa mga importanteng isecure ang communication line para matiyak na coordinated ang mga aksyon at updated sa mga crucial instructions ang mga opisyal at maging ang mga residente. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng paliwanag ni Administrator Nathaniel Servando. Isa-isa siguro ito sa mga lessons learned, dapat maghanda at sa mga information na of course we have different various source of information. Nandiyan ang social media, and then of course mahalaga din ang sundin ang payo kung ano man ng na pinairal ng mga lokal na pamahalaan, mga local disaster risk management officials natin para maiwasan ang posibleng mga mangyayari, maibsan ang epekto ng ganitong situation. Siguro yung i-secure yung communication lines, dahil nabalita natin na halos although humupa na konti ang mga pag-ulan, but may mga sudden buhos ng mga pag-ulan dahil sa mga thunderstorms. So mahalaga yung mga information na kanilang makuha. Yan ang bahagi ng paliwanag ni State Weather Bureau Administrator Nathaniel Servando. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, umabot na sa 42 mga road section ang isinara sa trapiko dahil po yan sa matinding pinsala na iniwan ng Bagyong Christine sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito ho'y kinabibilangan ng 8 mga road section sa may Cordillera Administrative Region o dyan sa may CAR at 9 sa National Capital Region, isa sa may Ilocos Region o Region 1, 2 dyan sa may Region 2 o Cagayan Valley Region, isa sa may Central Luzon o Region 3 at 6 dyan sa may Region 4A. Sa Bicol Region o Region 5 na pangunahin pong naapektuhan sa pananalasa ng bagyo, mga kabombo, meron pong kabuuan na 15 mga road section ang sarado po sa trapiko hanggang sa kasalukuyan. Ilan sa mga dahilan nito ay ang paggupo ng malaking bahagi ng mga kalsada at ang ilang kalsada po ay natabunan din po ng gumuhong lupa at natabunan din po ng malalaking mga punong kahoy. Yung iba naman, natabunan po ng malalaking mga bulto ng mga bato. Natibag ang pavement ng ilan po sa mga kalsada at yung iba naman ay tuluyan pong nalubog sa tubig baha at inabot po ng ilang metro kaya hindi po makalusong ang mga sasakyan. Ang ilan sa mga tulay, mga kabombo, na dumadaan sa ilang isinarang kalsada ay tuluyan din pong gumuho kaya nagkaroon po ng closure. Sa kasalukuyan, 3 national bridge o mga pambansang tulay ang hindi po madaanan at isa sa Region 2, isa po sa Region 4A, isa rin dyan sa may Bicol Region. Maliban sa mga isinarang kalsada, meron din pong 14 na road section na meron pong tinatawag na limited access dahil na rin po yan sa pagbaha, pagguho ng lupa at pagkakatibag ng mga naturang kalsada. Update po tayo sa iba pang mga development dito rin po sa Metro Manila. Bahagyang humupa na rin ang baha dyan sa may Sukat Road sa may Parañaque City na inabot po ng matinding baha kagabi. Nabatid na umabot po hanggang sa dibdib ang tubig sa nasabi pong lugar, particular na sa harapan po ng isang malaking mall. Kaya naman maraming mga sasakyan ang napilitan pong umikot sa mas malayong ruta
dahil na rin sa hindi pumadaanan na ang ilang mga lansangan. Pero ang ibang residente ng Parañaque ay maging dyan sa may bahagi po ng Las Piñas na katabi ho nito ay mas pinili na lang na lumusong lalo na ang mga meron pong kailangan ding isalba sa kanilang mga bahay. Nabatid na isa po sa itong sukat area sa mga binabahang bahagi ng syudad kahit na noon pa mga nakaraang pananalasan ng bagyo at ito hong hanging habagat. Kuha tayo ng mga update dyan sa may bahagi po ng Bicol Region. Meron na pong umaabot o pumapalo sa halos 30 million pesos. Yan pong pinsala ho na iniwan ng Bagyong Christine sa sektor Agrikultura sa Bicol Region na ayon kay Department of Agriculture Bicol spokesperson Lovelia Gorin sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na inaasahan na madaragdagan pa ang naturang bilang dahil maraming lalawigan pa ang hindi nakakapagsagawa ng assessment kasunod ng mga lugar na hindi pa rin madaanan hanggang sa ngayon na matay sa initial na ulat at mula sa 3 lalawigan pa lamang sa rehiyon na aabot sa 600 165 farmers ang naapektuhan ng naturang kalamidad. Nabatid na ang Palayan ang pinaka naapektuhan ng naturang kalamidad. Siniguro rin ng opisyal na sapat ang tulong na ipapamahagi ng ahensya para sa mga naapektuhang mga magsasaka upang muling makabangon ang mga ito. Ang priority po natin ngayon makapag-save ng life and sa ating mga yung mga traders natin at yung mga may tindahan nagtitinda ng mga pagkain sana ay wala naman magsamantala po. At ngayon po kailanman ngayon po yung kailangan natin yung pagtutulungan po, cooperation. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Hindi rin nakaiwas sa panganib ng baha maging ang food truck ng Philippine Red Cross. Malayong biyahe kasi ng mga binahang daanan ang ilan lamang yan sa mga pagsubok na sinuong ng humanitarian caravan ng Philippine Red Cross. Nabatid na muntik nang hindi makatawid sa mataas na baha ang sasakyan sa Lopez, Quezon Province. Sa pamamagitan ng diskarte at sa kagustuhang makapagpadala ng tulong, nagawa ng paraan at naitawid ang nasabing sasakyan. Agad na namahagi ng mga hot meals ang volunteers mula sa food truck para yan sa mga pamilya. Samantala, nagpadala na rin ang Philippine Coast Guard Southern Tagalog ng mga karagdagang mga puwersa dyan sa may Bicol Region upang tumulong sa nagpapatuloy ng mga search and rescue operation. Kasunod pa rin po yan ang pananalasan ng Bagyong Christine. Maabot na sa 85 katao ang nailigtas ng team sa kanilang operasyon. Kasama ho sa mga nailigtas ang 62 katao na na-stranded, kabilang ang ilang lokal na opisyal na miyembro ng pamilya Villafuerte, 3 buntis, 5 kabataan, 2 sanggol at 1 senior na natrap sa kanyang bahay. Meron ding 9 na katao na natrap sa isang pagawaan ng liquefied petroleum gas at 3 iba pang katao na napakiusapan ng lumikas muna. Katuwang ang iba pang mga ahensya at mga lokal na otoridad, mas pinalawak pa ang search and rescue operation sa nasabing lalawigan. Gamit po yan ang mga truck at mga rubber boats upang maayos na maisakay ang mga residente at maisagawa yung pong misyon para sa iba pang posibleng na-trap sa kanilang mga tahanan. Bunsod pa rin po yan ng malawakang pagbaha. Samantala, ang Philippine National Police naman nagdagdag na ng puwersa sa Bicol Region para umalalay sa nagpapatuloy nga na rescue operation. Nasa 1,000 pulis sa Bicol, apektado rin ng Bagyong Christine. Alamin natin ang buong detalye sa balita ni Bombo Kelly Cordero.
Nagdagdag na ng puwersang Philippine National Police sa Bicol Region para umalalay sa mga kapulisan na patuloy na nagsasagawa ng rescue operations ngayon dahil sa epekto ng Bagyong Christine. Ayon kay Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, inaasahang darating sa Bicol ang 200 pulis na augmentation mula sa 2 rehiyon. 100 ay ipinadala mula sa Police Regional Office 4A at 100 pulis rin mula sa Police Regional Office 8. Ayon kay Dizon, ang kinakaharap lang ngayong pagsubok ay ang baha sa mga highway na posibleng madaanan ng trucks ng kapulisan para makarating sa Bicol. Pinaabot niya po ma'am yung rotation ng tao. Papadala yung Region 8, yung Region 4A kasi sila yung neighboring region ng additional personnel para ma-replace yung mga worn out na pulis natin na nag-rescue mula pa nung isang araw po ma'am. Ang augmentation ay bunga raw ng emergency meeting kay Deputy Chief PNP for Operations Lieutenant General Michael Jan Dubria na iniatas ang pagkakaroon ng rotation ng mga pulis o kapalitan ng mga pulis na ilang araw nang nagsasagawa ng rescue operations. Samantala, aabot ng 1,000 pulis sa Bicol lang naapektuhan ng Bagyong Christine. Ayon kay Dizon, direktiba na kailangang tulong. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hello, bundles of surprises. Walang talo, sure ang panalo sa Dunkin' Bundles of Sure Prizes. Buy a participating donut bundle, feel the promo stuff, and win a sure prize from 1 classic donut to 100,000 pesos. Congrats in advance and... Hello, bundles of sure prizes. Sure sa Dunkin'. See posters for details. Promo runs from October 10 to 25, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB-198530, Series of 2024. Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Oras na natin 23 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pa mga pangunahing balita, minamadali na ng National Grid Corporation of the Philippines ang pagsasaayos sa mga linya ng kuryente sa 5 probinsya sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na naapektuhan ng Bagyong Christine. Layon nito na maibalik ang normal na distribusyon ng kuryente sa mga lugar na hinagupit ng bagyo. Ayon kay Grid Public Relations Officer Trish Roque, kabilang sa mga apektadong lalawigan ay ang probinsya ng Batangas, Camarines Sur, Pangasinan, Tarlac at dyan sa may Nueva Ecija. Sa isang panayam sinabi nitong si Roque na ang linya ng kuryente sa lalawigan ng Camarines Sur ay nanatili pa rin pong lubog sa tubig baha. Ilan sa mga apektadong lugar sa Camarines Sur ay hindi pa rin maipas o mapasok dahil sa mga nakahambalang ng mga punong kahoy at tuhoy ng mga natumbang malalaking punong kahoy habang nasa kasagsagan nga ng panalasa ng Bagyong Christine. Sa kasagsagan ng bagyo, ilang malalaking punong kahoy ang natumba sa ilang pangunahing lansangan sa National Capital Region tulad ng Rojas Boulevard, EDSA at iba pang mga service road. Kinabibilangan nito ng isang punong kahoy na nabuwal at humarang sa linya ng Light Rail Transit Line 1 sa pagitan ng EDSA at Libertad Station na nagdulot naman ng limitadong operasyon sa naturang linya. Ayon kay sa DPWH, naka-standby ang mga team nito para magsagawa ng clearing operations habang nagpapatuloy naman ang pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Tala sa kaugnay na balita, ayon nga sa pamunuan ng Light Rail Transit o Light Rail Manila Corporation, limitado ang operasyon ngayong araw ng Light Rail Transit Line 1 dahil yan sa isinasagawang paglilinis sa mga riles ng tren. Ilan kasi sa kanilang mga riles o linya ay nabagsakan ng mga naputol na kahoy dahil yan sa pananalasa ng Bagyong Christine. Ayon sa kumpanya, limitado ang biyahe ng LRT1 mula Central Terminal
hanggang Fernando Po Junior Station, vice versa. Magtatagal ang implementasyon nito hanggang mamayang hapon at muling sisimulan ang kanilang commercial service pagsapit yan ng alas 4:30 ng hapon. Layo ng hakbang na ito na maayos na ang kalagayan ng mga istasyon at upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga mananakay. Sa iba pang mga development, nakapagpadala na ng mahigit sa 150,000 mga family food packs at mahigit 3,000 mga non-relief goods. At ito ho'y nagkakalaga ng 111,000 o 111 million pesos na mga food and non-food items. Ito hong Department of Social Welfare and Development para ho yan sa mga local government units sa mga lugar na nasalanta po ng Bagyong Christine. Batay yan sa datos hanggang kaninang umaga. Dagdag pa rito ay meron pang stockpile na 1.9 million family food packs na may halagang 1.43 billion pesos. Yun pong nakahanda sa iba't ibang mga field office ng ahensya bago pa man tumama ang Bagyong Christine. Ito ho'y nagawa ng ahensya sa kanilang mga programa, sa pangunahin po dito sa Buong Bansa Handa Program, kung saan ilang mga opisyal, gaya po ni na Special Assistant to the Secretary for Disaster and Management Group, Leo Quintilla, ang nakibahagi doon po sa pagkahanda nitong mga tulong. Ayon pa kay Quintilla, ang estratehiya na ito ng Department of Social Welfare and Development ang dahilan ng mas mabilis na pagresponde at pinakamabilis na pagpapadala ng mga food packs at mas efficient sa ganilang ginagawang repacking at pagpaplano. Samantala, dahil din umano sa naturang programa naging epektibo ang mga paghahanda ng tanggapan at ng Social Welfare and Development at nakapagtala ng halos 2 milyon na mga pre-positioned food packs sa iba't ibang field office bago pa man tumama ang naturang bagyo. Kuha din tayo ng mga development dyan sa may Western Visayas. Bilang po ng mga individual na naapektuhan itong Bagyong Christine, lumubo pa sa mahigit 40,000 katao. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Pumalo pa sa halos 40,000 na mga individual ang apektado ng Bagyo Christine sa buong Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Raul Fernandez, Director ng Office of the Civil Defense Region 6 at Chairperson rin ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Office Region 6. Sinabi nito na katumbas ito ng 37,873 na mga pamilya. Mula sa nabanggit na bilang, nasa 4,196 na mga individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. 169 naman ang mga bahay ang nasira mula sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo at Negros Occidental. Nilinaw naman ni Fernandez na ang bilang ay for validation pa. Patuloy naman ang pamamahagi ng mga relief goods sa mga lugar na nasalanta ng bagyo. Right now we are maintaining 58 evacuation centers. Mostly nasa Aklan, Antique, Capiz, and meron tayo sa Guimaras and Iloilo. So Iloilo City and Negros Occidental. Halos lahat meron tayong affected families. Si OCD Western Visayas Director Raul Fernandez para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagpaabot ng simpatya sa mga biktima ng Bagyong Christine at pinamobilize na rin ang lahat ng resources maging ang mga personnel ng Armed Forces of the Philippines at ang Philippine National Police. Alawin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang situation briefing dito sa Palasyo ng Malacanang kung saan hiningan nito ng update ang mga concerned agencies. Ang pulong ay dinaluhan ng mga gabinete at mga concerned government agencies leaders. Iniulat ni Pangulong Marcos na dumating na nga sa Bicol International Airport kaninang umaga ang C-130 aircraft ng Philippine Air Force upang na may mga bitbit na foodstuff, relief items at mga equipment gaya ng generator set, satellite communication, water filtration units at mga personnel. Iniulat din ng Pangulo ang deployment ng mga sundalo mula sa Philippine Army na nagsagawa ng search and rescue effort. Sa ngayon, nasa kabuang 40 na mga rescue boats ang na-deploy
ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa Presidente, kanyang pinatitiyak sa mga concerned agencies na kaagad mabigyan ng tulong ang ating mga kababayan sa Bicol. Bandang alas 6:49 kaninang umaga nang umalis sa Villamor Air Base ang C-130 at tumating pasado alas 7:50 kaninang umaga sa Bicol. Ipinag-utos din ng Pangulo ang pag-mobilize sa mga personnel ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection para tumulong sa search and rescue operation at rehabilitation effort at maging sa humanitarian mission. Nagpaabot naman ang Pangulo ng simpatya sa mga kababayan nating naapektuhan ng hagupit ng bagyong Christine. Sinabi ng Presidente, nagsusumikap ang gobyerno na maibigay ang agarang pangangailangan para sa ating mga kababayan. Anya, 24 oras nagtatrabaho ang pamahalaan para mabigyan ang mga ng tulong ang mga ito. Pinasalamatan din ng Pangulo ang proactive measures ng mga local government units kung saan maraming buhay ang nailigtas. Maituturing kasing first responders ang mga ito. Nakatakda namang magsagawa ng aerial inspection ngayong hapon ang Pangulo sa bahagi ng Batangas at Cavite upang makita ang lawak ng pinsala na iniwan ng bagyong Christine. Bukas, posibleng bibisitahin din ng Pangulo ang Bicol Region. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Being first responders, local government units are the ones, the entities that we count on for that very first response. And they have, as usual, come through and have done everything that is possible, that's humanly possible to do, to provide relief. What used to be a 1 in 100-year occurrence is now happening with much greater frequency and ferocity due to climate change. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ngayon, tapos na ang situation briefing dito sa Palasyo ng Malacanang at inilat nga ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na sa 36 local government units sa Bicol Region. Siyam pa rin dito ang nasa lubog pa rin ang tubig baha. So ito ngayon ang pinopokus ng gobyerno para nga sa gagawing search and rescue operations at para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras na natin, meron na lamang po tayong 28 or 27 minutes bago po sumapit ang una ng hapon. Sa iba pang mga updates, kaugnay pa rin po sa naging epekto ng bagyong Christine. Nagpadala na rin ang Makati City ng mga rescuers dyan sa probinsya po ng Batangas upang tumulong naman sa rescue operation at iba pang mga operasyon. Kasabay pa rin po yan ang malawakang pagbaha sa naturang lugar. Kagabi mga kabombo, bumiyahe ang mga Makati Rescuers na pawang mga miyembro ng Makati Search and Rescue Team mula ho sa Makati Disaster Risk Reduction and Management Office. Tumuloy yung mga ito sa punong himpilan ng Philippine Coast Guard dyan sa may Batangas City. Dala ng mga ito ang kagamitan para ho sa mga rescue, humanitarian at relief operation na maaari pong isagawa ng team. Kabilang din dito ang mga rescue boat, mga life vests at iba pa. Makakasama naman ang Philippine Coast Guard ang mga rescuers sa pag-iikot, pagpapatrolya at maging yung pagsagip po sa mga residenteng inabot na ng tubig baha. Dala pa rin po yan ng walang tigil na pagulaan dulot ng bagyong Christine. Samantala, kinumpirma naman ng lokal na pamahalang ng Maynila na nagpadala rin sila ng mga rescuers sa Bicol Region para tumulong sa mga apektado ng bagyong Christine. Abot sa 14 na o 14-man team mula sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office ang bumiyahe patungo sa rehiyon. Sila ay may mandatong umasisti nga sa nagpapatuloy na search and rescue operations doon. Ito ay batay na rin sa direktiba ni Mayor Hani Lacuna. Nagpadala rin sila ng mga truck at rubber boats, kabilang na ang mga water filtration upang makapagbigay ng malinis na tubig sa mga apektadong residente. Sa ibang development naman, inatasan na ng Department of Agriculture ang Philippine Crop Insurance Corporation na agahan ng pagpuproseso sa mga insurance claims
nitong mga magsasakang naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Christine. Sa kabila ng maikling panahon, nais ng Department of Agriculture na makapagsagawa kaagad ng Philippine Crop Insurance Corporation ng assessment at maging yung kanilang validation sa pinsala ho na iniwan ng Bagyong Christine sa sektor ng pagsasaka. Kasama ho dyan yung mga sakahan upang agad na may proseso ang mga insurance claims ng mga magsasaka. Si Francisco T. Laurel Jr. dapat maagang mailabas ang pagbangon mula sa epekto ng Bagyong Christine. Kasama na yung naging epekto ng nagdaang Bagyong Julian, ilang linggo pa lamang po ang nakakalipas. Batay nga ho sa ulat ng Department of Agriculture, mahigit sa 70% ng mga palayan sa buong Pilipinas, iyan pong naani na ng mga magsasaka. Ito ho'y bago pa man yung pagpasok ng Bagyong Christine. Gayunpaman, sinabi nitong si Secretary Francisco Laurel Jr. na maraming mga sakahan sa bansa ang nabaha at nasira dahil yan sa malawak na pagulan at malalakas na bugso ng hangin. Batay sa report mga kamambo ng Department of Agriculture Disaster and Risk Reduction and Management Operations Center, meron ng inisyal na 80 million pesos na halaga po ng pinsala na tinamo ng sektor ng pagsasaka dito ho sa pagdaan ng Bagyong Christine. Samantala, noon pong nanalasa naman ang Bagyong Julian sa Pilipinas, umabot po noon sa 607.38 billion pesos. Yun pong halaga ng pinsalang iniwan din nito sa sektor ng pagsasaka. Bago po nanalasa ang Bagyong Christine, wala pa pong inilalabas ang Department of Agriculture na final o huling damage assessment sa pinsala ng Bagyong Julian. Samantala, nagmistulang parking area ang kabaan ng Bypass Road sa Barangay Malilis, Lemery, Batangas, kasunod na rin ng malawakang pagbaha at mabigat na pag-ulang dala netong Bagyong Christine. Sa kahabaan ng Bypass Road, makikita ang mahabang linya ng mga delivery truck at mga cargo truck, marami mga tanker truck na may karga-kargang petrolyo at mga pampasaherong bus. Maliban sa mga malalaking sasakyan, marami mga SUV at private cars ang nakaparada rin sa gilid ng naturang kalsada. Nananatiling lubog nga sa putik ang malaking bahagi ng Lemery, Batangas at ilang oras ang hinihintay ng mga biyahero bago tuluyang makaalpas. Bago tayo dumako sa iba pa ang mga balita mula po sa ating mga probinsya, mga kabombo, eto, asahan po yung paggalaw ng presyo po ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Huling linggo na po ng Oktubre ng taong 2024. Batay po ito sa inilabas ngayong araw na abiso ng Department of Energy. Batay sa inisyal nga na report, mga kabombo, na inilabas po ng naturang ahensya, maaari pong tapyasan o tatapyasan o dadagdagan ito hong presyo ng gasolina ng hanggang sa 20 centavos kada litro. Posible ito ay tatapyasan o kung hindi man dadagdagan. Maaari din pong madagdagan ng 10 sentimo o matapyasan ng 30 centimos ang kada litrong presyo ng diesel. Habang sa kerosene, mga kabombo Star Nation, ay magkakaroon po ng rollback na 20 centavos hanggang sa 30 centavos. Ito lamang po yung confirmed so far na magkakaroon ng rollback sa susunod na linggo. Sa araw po ng Lunes, ilalabas po ang kabuang halaga ng tapyas presyo. Ipapatupad po ito kinabukasan araw ng Martes. Ngayon pong linggo, mga kabombo, ay nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng ilang sentimo na tapyas presyo. Oras natin 19 minutes na lamang at mag-alauna na po ng hapon. Buwan tayo ng mga development mula po sa ating mga provincial station, mga eskwelahan na ginagamit po bilang mga evacuation center. Nagkakapunuan na ng mga evacuees dahil pa rin po yan sa patuloy na pagbaha dyan sa may Northern Luzon. May update po dyan ng Bombo Radio Tugigaraw. Puno na ang mga eskwelahan na ginagamit ngayon na evacuation center ng mga binahang ng Ilog Cagayan sa mga susunod na oras dahil
sa pagbaba ng mga tubig mula sa kabundukan at maging ang tubig na pinapakawalan ng Magat Dam sa Isabela. Sa ngayon ay nasa critical level na 11.1 meters ang water level sa Bunton Bridge. Sinabi din ni Dr. Ramirez na umaabot na sa 803 families o binubuo ng 3,000 individuals ang nasa evacuation centers. Ang mga ito ay mula sa 27 sa 49 barangay ng lungsod. Idinagdag pa ni Dr. Ramirez na patuloy ang pag-iikot ng first responders sa mga lugar na binabaha at may ginagawa na paglikas sa ilang residente na nakulong sa kanilang matahanan na tumangging umalis kagabi sa kabila ng babala sa mga ito sa pagtaas ng tubig baha. Talagang matitigas ang ulo. Ito mga to. Pero kung evacuate ka, kagabi, grabe naman. Sinabi na binabantayan na sila ng pulis, huwag to, not to go there. Nagpilit pumunta tapos sa water cam natin aim, tapos saka sila nagpaparesto. Isa bumaba from second floor, may kukunin doon sa perso, baka naipit ng baha, she was, ang dami nilang binon, ang dami ayaw umalis. Yung katigasan ng ulo nyo, i-force the life ng ating mga rescuers. Ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiawoy Ibay nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Mula dyan sa may Cagayan Valley, dako tayo sa may Ilocos Region. Ito hong red alert status nakataas pa rin ho dyan. Kasunod pa rin po ng pagdaan nito hong Bagyong Christine. May mga development na nakuha po dyan ng Bombo Radyo Dagupan. Umabot na sa tinatayang 357 pamilya o katumbas ng 1,300 individual ang naitatalang naapektuhan ng hagupit ng Bagyong Christina. Ayon kay Adrian Pagsuringan, ang spokesperson ng Office of the Civil Defense Region 1, 380 sa mga ito ay nasa loob ng evacuation centers habang 39 naman ang tumutuloy sa kanilang mga kamag-anak. Dagdag pa rito, umabot naman sa 2,000 pamilya o nasa 7,600 individual ang nauna ng nagkandak ng preemptive evacuation sa buong rehiyon, habang nasa 17 namang mga kabahayan ang napinsala na kinabibilangan ng pinagsamang lalawigan ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. 17 rin ang naitatalang nawalan ng supply ng kuryente at 7 naman rito ang naibalik na sa normal. Samantala, patuloy pa rin ang isinasagawang response operation ng mga otoridad at pagbibigay ng mga tulong sa mga apektado. Nananatili namang lubog sa baha ang ibang parte sa lungsod ng Dagupan, bayan ng Lingayen at Santo Tomas, at tilinaw ni Pagsulingan na wala pang naitatalang pag-apaw ng major river bases. Sa kabila naman ng pagbaba ng tropical cyclone wind signal sa mga lalawigan, nananatili namang nakataas ang red alert status sa buong rehiyon para sa pagpapanatili ng seguridad at pagiging alerto ng mga residente. Samantala, nakapagtala naman ng isang nasawi at isang nawawala sa kasagsagan ng bagyo, ngunit naalam pa ng mga otoridad kung konektado ba ito sa hagupit ng Bagyong Christina. Response operations and kung kailangan man ng ating mga local government units and ng ating mga kababayan ng search and rescue operations po from our government, handa naman po and patuloy po yung pag-provide po ng ating mga concern po ng mga member agencies po sa pagresponde sa mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. Dun sa assessment naman po, may mga mangilan-ilan na po na nagkakandak po ng assessment dun sa actual po na data sa affectation po ni Bagyong Christine dito sa Region 1. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Sa iba namang mga balita, hindi nagsisisi si Senador Ronald Bato de la Rosa na naipatupad ang umano'y madugong war on drugs ng nakalipas na Administrasyong Duterte. Ayon kay de la Rosa, kung mabibigyan ito ng pagkakataon, ay pipiliin niyang ipatupad itong muli. Batay sa datos nga ng Philippine National Police, aabot sa 6,000 na mga drug personalities ang nasawi at napatay mula sa may kinasang operasyon ng pulisya. Gitng senador, ito lang ang tanging paraan para maipanalo ang laban kontra illegal na droga. Oktubre 28.
Meron na lamang ho tayong 14 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa kaugnay pa ring balita, naniniwala naman ang House Quad Committee na mahina itong depensa ni Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Bongo sa umano'y pagkakasangkot naman ito sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Kung maalala mga kabombo, na dawit ang pangalan ng dalawang senador sa pagkakaroon umano ng reward system para huyan sa mga pulis o mga opisyal ng pulis na kasali sa kampanya kontra illegal na droga, lalo na yung tinatawag na mga ninja cops. Inupakan din ng Quad Committee ang naunahong social media post nitong si Senator Go sa kanyang social media account na nila'y isang desperadong maniobra. Naniniwala rin ng komite na hindi nagugustuhan o magugustuhan ng publiko ang isusulong nitong si Senator De La Rosa na investigasyon sa extrajudicial killing ng Duterte administration. Ayon sa komite, malinaw itong panlilin lang sa publiko dahil hindi maaring mag-imbestiga itong si Senator Bato de la Rosa, lalo't isa siya sa mga isinasangkot o pinapangalanan sa naturang usapin. Una nang nabunyag na si Senator Go ang sinasabing tagapagpadala ng reward o tagapagpadaloy daw nitong pera para hudyaan sa reward system at responsable sa pamahagi po ng pera sa mga pulis, nakakapatay ng mga drug personalities, habang itong si De La Rosa naman ay arkitekto umano. Nakapagbigay na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng nasa 753 na special permits sa mga buses dahil yan sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa panahon niya ng undas. Sinabi ni LTFRB Chairman Teofilo Guadis III na maaaring madagdagan pa ang bilang na mga ito sa susunod na linggo. Ang nasabing special permits ay nagbibigay ng karapatan sa mga buses na bumiyahe sa ibang ruta at ito ay hanggang sa Nobyembre 10. Naggawa-gawa lamang yung pong kwento na nag-uugnay kay dating Senator Leila de Lima sa bentahan ng ilegal na droga sa Pilipinas. Sinabi nitong si Santa Rosa City Lone District Representative Dan Fernandez, siyang nagsisilbing co-chairman ng House Quad Committee, na lumipat kay De La Rosa ang burden of proof sa pahayag nitong si Espinido. Dan Fernandez, siyang nagsisilbing co-chairman ng House Quad Committee, na lumipat kay De La Rosa ang burden of proof sa pahayag nitong si Espinido na totoong inutusan siya nitong si Espinosa upang gumawa ng kwento na ginamit upang sampahan ng kaso etong dating senador. Si De La Rosa ang hepe noon ng Philippine National Police nang ipatupad ang war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sinabi nitong si Congressman Fernandez na binibigyan ng House Quad Committee ng pagkakataon nitong si Senator De La Rosa na masagot ang mga alegasyon laban sa kanya. Sinabi naman nitong si Fernandez na kung hindi sasagot si De La Rosa, ang magiging bahagi lamang ng record ng Kongreso ay ang mga pahayag nitong si Espinido at Espinosa. Sa pagdinig ng Quad Committee nitong araw ng Martes, mga kabombo, sinabi ni Espinido na binawi nito ang kanyang naging pahayag sa pagdinig ng Senado noon, kung saan ay kanyang iniuugnay etong si dating Senator De Lima sa kalakalan ng ilegal na droga. Sa noong pagdinig ng Quad Committee, sinabi naman nitong si Espinosa na pinilit lamang siya at itong si Espinido nitong si De La Rosa upang idawit ang dating senador na nakulong mula po Pebrero ng taong 2017 hanggang Nobyembre ng taong 2023 dahil sa kanilang gawa-gawang pahayag. Ngayon pong kinumpirma na nitong si Espinido ang testimonya nitong si Espinosa, sinabi ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na siya pong tumatayo bilang overall chairman ng Quad Committee na dapat sagutin nitong si De La Rosa ang alegasyon. Sinabi nitong si Congressman Barbers na hindi malayo na gawa-gawa rin ang kwento sa iba pang opisyal na isinangkot sa bentahan ng ilegal na droga. Ilan sa mga ito ay napatay sa ilalim ng Duterte drug war. Balikan po natin ang bahagi po ng pagdinig kung saan ay nagkakaroon po ng sagutan nitong sina dating Colonel o retired Colonel Jove Espinido at Congresswoman Herville Luistro. But in relation to the alleged transaction with Senator Leila de Lima, have you known Kerwin Espinosa before the Senate investigation? I don't know. Yes Your Honor. or no? No, Your Honor.
Before that Senate investigation, Colonel Espinido, in relation to the alleged involvement of Senator De Lima, have you known Ronnie Dayan? No, Your Honor. There's also a testimony coming from Kerwin Espinosa that you and him were instructed to talk with each other to make sure that your testimonies against Senator De Lima is consistent. Do you confirm this? Yes or no? I confirm, Your Honor. With your answers to my questions, Colonel Espinosa, this afternoon, are you retracting all the testimonies that you gave against Senator De Lima during that Senate investigation? Yes, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. Bahagi po yan ng pagdinig dito pong araw ng Martes, mga kabombo. Kahapon, kahapon, araw ho ng Huwebes, mga kabombo, ay meron po sanang pagdinig pa, ikasampung pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Pero hindi po ito itunuloy dahil pa rin po doon sa epekto ng bagyong Christine. Samantala, malinaw na para sa leader ng House Quad Committee matapos kumpirmahin ni retired Police Colonel Edelberto Leonardo ang testimonya ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Rina Garma na nagpatibay na totoong mayroong reward system sa drug war ng Administrasyong Duterte. Kaya libo-libo ang naging biktima netong extrajudicial killing dito ho sa ating bansa. Sa isang press conference nitong Miyerkules, sinabi ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, ang overall chairman ng Quadcom, at ang co-chairman na sina Manila 6 District Representative Buenvenido Abante Jr. at Santa Rosa City Lone District Representative Dan Fernandez na malinaw ng reward system ang dahilan kung bakit marami ang nasawi sa kampanya kontra droga. Iginiit pa ng mamabatas at ito ngang pahayag ni Leonardo sa pagdinig dahil kanyang kinokorroborate ang testimonya ibinigay naman ni Colonel Garma sa kanyang sinumpaang salaysay. Oras na natin. Meron na lamang tayong 8 minuto bago sumapit, mga kabombo, ang 1:00 ng hapon. Kuha pa tayo bagyong Christine. May update po dyan ang Bombo Radyo Kawayan. Nag-request na ng augmentation support ang DSWD Region 2 sa Central Office dahil sa biglaang paglobo ng bilang ng mga pamilya na inilikas dahil sa mga pagbaha na dulot ng bagyong Christine. O 21,777 na katao ang naapektuhan ng bagyong Christine sa buong lambak ng Cagayan mula sa 73 munisipalidad at 406 na barangay sa Cagayan Valley. Sa datos, may mga inilikas na 7 pamilya o 17 katao mula sa 6 na barangay sa Batanes, 3,361 na pamilya o 10,336 na katao mula sa 172 na barangay sa Cagayan. Mula sa 172 na barangay sa Cagayan, 3,015 na pamilya o 9,599 na katao mula sa 180 na barangay sa Isabela, 45 na pamilya o 524 na katao mula sa 231 na barangay sa lalawigan ng Nueva Vizcaya at 434 na pamilya o 1,311 na katao mula sa 27 na barangay sa lalawigan ng Quirino. Sa ngayon, inaasahang mas tataas pa ang bilang ng mga maapektadong pamilya na ililikas sa 261 na evacuation centers sa buong Region 2 dahil sa patuloy na pagtaas ng antas ng tubig sa lahat ng mga water tributaries, kabilang na ang Cagayan River, kaya nagpapatuloy ang preemptive evacuation. Sa ngayon ay nakahanda na ang nasa 755 na family food packs, food and non-food items para ipamahagi sa mga pamilyang nasa evacuation centers. Nasa higit 6 na LGU na ngayon ang humingi ng augmentation sa DSWD para sa ayuda na ibibigay sa mga naapektuang residente maliban pa sa mga preposition na family food pack sa bawat munisipalidad.
Nakaabang na rin ngayon ng DSWD Central Office para sa augmentation support na inaasahang i-deliver sa Region 2 sa mga susunod na araw. Pahihintulutan na rin ngayon ang paglilipat ng stockpile ng family food packs sa mga pinaka-naapektuang probinsya, oras na mas tuwindi pa ang epekto ng pagbaha at ma-activate ang interoperability kung saan magkakaroon na ng pagtutulungan ang bawat DSWD field offices mula sa iba't ibang rehiyon. Nakaabang po ang central office. In fact, dahil nga ngayong araw na ito ay biglaan po yung pagtaas ng ating mga number ng affected families. Kaya kami na po ay humingi po ng augmentation support from central office at yun po yung inaabangan nila. So nakarating na po doon at inaasahan po namin na itong darating na araw ay i-deliver na po nila dito sa Region 2. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita, ang Philippine Muay Thai Team Bagsik nakasungkit ho ng magkabuang 6 na medalya sa katatapos lamang na 2024 Asian Open Invitational Cup na ginanap dyan sa may Taiwan. May update ang Staravam Dagupan. Labis ang kasiyahan ngayon ng Team Bagsik matapos makasungkit ng 6 na medalya sa katatapos lamang na 2024 IFMA Asian Open Invitational Cup na ginanap sa may bansang Taiwan. Gintong medalya ang naibulsa ni na Florivic Montero at AJ Galendez. Silver medal naman ang nakuha ni na LJ Rafael Yasay, Matthew Comicho, Leo Albert Pagsadan at bronze medal naman ang naibulsa ni Unica K. Costales. Sa naging panayam ng Star FM dagupan kay Billy Alumno, isa sa mga coach ng Philippine Muay Thai Team, ibinahagi nito ang kasiyahan sa naging resulta ng laban lalo na at may mga first-timer sa ganitong international competition na nilahukan ng 14 na mga bansa. Masaya kasi, yun nga sinabi ko kanina, may mga first-timer tayong inilabas at nakapag-deliver kagad at marami silang, kahit hindi man lang nila nakuha yung gold medal, pero marami silang natutunan. Tsaka yung experience nila dito sa international is malaking bagay upang ito kasi yung programa namin sa Muay Thai na preparation din namin next year for SEA Games. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang ginagawang pag-iinsayo para naman sa nalalapit na Batang Pinoy 2024 sa susunod na buwan, National Muay Thai Championship sa Disyembre at SEA Games naman sa susunod na taon. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy pa rin po ang inyong pong pagsubaybay sa ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ng ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, TikTok account, YouTube channel at Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa karagdagang mga balita, mga kabombo, subaybayan po ang ating mga provincial stations sa Luzon area. At tulad po dyan sa may Northern Luzon, nakasalukuyan pong nakakaranas po ng malawakang pagbaha. Nariyan po ang Bombo Radyo Kawayan, ang Bombo Radyo Dagupan at ang Bombo Radyo Baguio sa may Cordi. Diyan naman sa may Bicol Region sa may bayan, ang Bombo Radyo Legazpi. Siyempre, nariyan din ang mga istasyon natin dito pa sa may bahagi ng Luzon, ang Bombo Radyo Tugigaraw, Bombo Radyo Luwag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at para naman ho sa mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombo at Kasar Nation, sa pagkataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions
be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Makababot ka sa nation sa ating Christmas countdown na 61 days to go bago ang araw ng Pasko. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombot Siya Blanco Hover standby sa mga dalaguan kag mga nagapanguna sini nga mga balita ngaton sini nga pagatutukan subong hapon. Check naton ang latest nga mga impormasyon may kantanan karon sa sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo kay may pila ka mga area sa gyapon banwa nga nagadanaw ginabaha kagainasang aga temporaryo sini nga nagtuga sang adjustment man sang trapiko dira sa may area sang Luna Lapas ini bangod man banwa nga may nagkalahulog sini nga mga sanga sang kahoy sa may atubang sang duha ka mga bulutuan ang West Visayas State University kag subong man ang Iloilo National High School. Sina clear naman dira sang aton sini nga mga kauturan or sang mga nagatrabaho particularmente tinagyan naton kagina dito ang Iloilo City District Engineering Office. Bangod man nga malapit-lapit sila dira sa may area. Ang Traffic Management Office nagdilihir man sang pag-manage sang pagutok sang traffic dira. Mga taga General Services Office, mga street sweepers naton. Lakip na sinadri ang City Environment and Natural Resources Office. Ngati nagahatag kita sang acknowledgement sa ila, no? Ang aton man sini iyang pag-abi-abi gid sa pagsulay nila sa ulan agudto lamang maklear dira ang area sang mayor nga dalan para nga magyan na sang aton sini nga mga motorista. Pero as of this time may pipila pa sa gyapon as I have said ka mga lugar nga mataas ang tubig, nagadanaw-danaw, nagabaha-baha. Check naton latest with the Bombo Angel Tangel sa report please kami. Bombo Siyam naka-record ang Iloilo State Disaster Risk Reduction and Management Office sang tipila ka mga barangay diri sa bahin sang Iloilo City nga ginbaha na bangod man abi sa pag-ulan nga dala di bagyong Christine. Bombo Siyam sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Darwin Papa sang nasambit nga opisina iyang pahayag nga padayon sa gihapon ang paglibot nila pagbaton sang mga reports halin sa mga kabarangayan regarding abi sa sitwasyon sang palibot sang syudad sang Iloilo. Bombo Siyam kagati kung sunod diri kay Mr. Papa nga kung magpadayon gid man ang amo sini kabaskog kag kadamol nga ulan hindi malayo nga mas mangin madamo pagidabi nga mga barangay diri sa bahin sang Iloilo City ang ma-record abi kung madugangan abi ang listahan sa nga pagbaha. Bombo Siyam patag niya ginalantaw or like based man diri sa ilo observation nga madasig mag-subside ining tubig o kunang baha sa mga areas kay after sang pila ka minutos bala Bombo Siyam nga pagbaha nagauntat man gilayon ng ulan kag amo na ang pag-subside sang baha. Pero with the latest data nga ginkuha naton sa CDRRMO sa subong ang kahoy naman iya nga nagkalautod na naglabot na sa 61 kabilog diri sa bahin sang Iloilo City. Umpisa ni siya kahapon kag ang
naglabot naman diri sa 480 ang mga balay nga nagkalaguba kung sa diin 52 diri ang totally damaged, 428 naman iya ang partially damaged, kang naglabot na sa 3,157 ang evacuees nga na-record sang syudad sang Iloilo. Kag ti madumduman Mamotsyam subong adlaw suspendido ang klase diri sa bahin sang Iloilo City. Dugang pasang natungdan nga buwas posible na kag based man sa initial forecast basi buwas no mas mag-ayo-ayo na ang sitwasyon sa panahon diri sa bahin sa Iloilo City, pero sa gihapon nakadepende pa inabang Batsyam sa mangin resulta abi sang weather bulletin para kuno karon sa hapon. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Mr. Darwin Papa sa aton interview. We already have a total of 3,157. Ongoing man ang validation sa aton nga City Social Welfare and Development Office for the numbers nga ginasabit nila sa aton. Dasig siya mag-subside but nevertheless expected naton, especially for several days, although hindi man baskog na ulan, but may mga rainstorms kita na experience and that means saturated na duta naton. So expected niya every time nga mag-baskog or ining mga intense rainfall naton nga events, expected niya may mga barangays kita nga mag-experience sa minor nga flooding. Kag hopefully medyo madasig lang ang pag-subside sa area. Yes, kung magsigisigi nga amulan ni permi ang volume niya, this would be appointment for concern kay definitely some of the areas diri sa city, especially ang mga low-lying kag ang mga permi na apektuhan sa pagdalom sa tubig ng mga roadsides aton, may tendency na nga matamat naman sa dalom. Okay. Sir, sa forecast all throughout the day, sir, sang inyong operation center, sir, dako ang possibility, sir, nga amuni ang rainfall all throughout the day, abi, sir? Initially, actually, ang aton nga ginalantaw diri nga forecast, hindi siya amo sina ang niya is still intermittent ang aton nga rainfall volumes diri sa city, and we do hope nga amo lang gid ni siya ang volume nga nagtupa bago lang ang medyo mabaskog kay right now. Ang ginalantaw naton diri is a bit intermittent siya kag hindi sige-sige. Okay. Sir, ang subong, sir, sa mga coastal barangay, sir, kamusta ang ating monitoring, Sir Darwin? Yes, continuous gyapon, and so far daw negative pa kita nakabaton sa validated updates. Ina-check pa natin kung may mga additional kita nag-preemptive evacuation kagabi or mo naman to ang sa last natin na sita. Pero sir, ang base sa inyo nga paglantaw sa weather forecast, sir, sa base man abi sa inyo nga source, tomorrow, sir, mangin amunin ng sitwasyon sa panahon sa gihapon or like ganabulbanta nga do medyo mas makanay na abi, Sir Darwin? As per pag-asa naton, we are forecasting we will be experiencing a bit of an improvement sa weather naton by tomorrow. However, amo pa nang balantayan natin kasi siyempre weather conditions natin is volatile kag hindi siya sige-sige kag hindi natin madali-dali predict because of the presence ng tropical depression, severe tropical storm na si Christine sa area natin. Nabatian sa mga kabombo naton ang kabahin sa pagpahayag ni Mr. Darwin Papa sa atong ma-interview kag subong gid lamang man Bombatsyam nagsulod diri ang updated report pagid sang CDRRMO kung sa diin naglabot na abi diri sa 22 na ka mga barangay ang ginbaha diri sa bahin sang Iloilo City, Bombatsyam. Kita naton diri sa data ang nalabot gid diri or sa may kalabanan yung mga ginbaha sa may city proper, sa may distrito sang Haro, sa may Molo, kag diri sa may Lapas kag Miara sa may distrito sa Mandurriao. Kalabanan diri nga level is around 6 to 10 inches. Mayari man diri sa may Buhang 4 inches to 6 inches lang man di Bombatsyam ang kataason sang baha. Pero with this one, ang feedback iya sang CDRRMO mayo man lang kay dasig or madasig ang pag-subside sang mga baha diri sa bahin o kon sa palibot sang syudad sang Iloilo, Bombatsyam. Alright, pero ining mga baha Bombo Angel, ining mga do makabigtang mga danaw-danaw lang, mga taga-astal sa buko-buko, abi,
pinakataas sigid siguro testas pusog-pusugan. May mga reports ba lang natin naglabot sa hasta sa hawak ang tubig nga nagsulod sa ila balay? Wala pa mamotsyam kay ti kahapon iya notice man sa mga kabombo naton nga grabe ang hangin. Mas laka ang duturo trithi lang gawa ang ulan pero subong iyang adlaw may ara nga kapareho subong gadamol ang ulan after mga 5 minutes nagauntat naman tapos mga pila naman ka minuto kumbaga untat-untat balabang motsyam ti isubong wala pa man sang na-record abi nga naggrabe gid kataas ining baha pero ginapaabot basi kung magsigi-sige gani kunong amo ni nga klase ka sistema kun amo ni ang pag-ulan bala sa isa ka oras do kapilagid magbundak ang mabaskog nga pagulan posible ginabong motsyam nga may ara magtaas-taas gidabi ang level sang pagbaha especially sa mga low-lying areas, mga barangay bala nga ti masami ginabaha especially dira sa may distrito sang Arevalo bala Bombacham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang report sa mga kabombo naton dira basi kon way pa na makalabot ang monitoring sa CDRR imo sa inyo sa palibot sa syudad sa Iloilo. As of this time 22 ang na-record sini nga mga kabarangayan nga mayara sa pagbaha-baha. Palabot mga budi sa inyo sini nga mga concern para nga ti makabulig kita sa pagpalabot man sa mga impormasyon sa aton sa otoridad. Katulad abi sa bahin karon niya sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Halin sa syudad mapa-probinsya kita sa Iloilo kay may pipila pa diri iya ka mga kabanwanan nga nagapabilin sa gyapon nga yara sa storm signal number 1. May balita diri nagikan sa Kapitolyo si Bombo Lindsay Bade. Ang banwa sang Haniway, Kalinog, Bingawan, Lambunaw, kag Pasay City nagapabilin karon sa signal number 1. Although nga tidriya sa bahin sa Iloilo gin lift na sa syudad, mayara na gani isang order from the Philippine Coast Guard nga pwede na sila iya maka-resume sa ila sini nga pagbiyahe. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Check naton ang balita man karon direktamente sa may Kapitolyo. Kaupo diri sa kay Bombo Lindsay Bade. Anong sitwasyon man karon iya sa mga kabanwanan nga nagapabilin pa iya sa signal number 1 kag ano ang ila sini nga mga kinanglanon nagakinanglanon bala sila sa mga nagakigo sini nga ayuda. May mga areas man lang nga nagababaha sa ila dito. Check ta si Bombo Lindsay Badelin sa report. Please come in. Yes, Bombo Cham, no, bago lang naton na baton, gika no, sa aton man nga Bombo Weather Center nga sa bahin sang Iloilo, Bombo Cham, bugos na nga papasyudad or probinsya sang Iloilo, wala na kita nalakip sa tropical cyclone wind signal number 1. Buot sa lingon, ang una to kaina sang aga nga gimbutang or nalakip kag nagapabilin sa signal number 1 ng banwa sang Haniway, Kalinog, Lambunaw, Pasay City kag Bingawan. Subong ang nabilin na lang Bombo Cham nga yara sa signal number 1 amo na lang ang probinsya sang Aklan kag probinsya sang Antique. So wala na kita diri sang signal number 1 sa bahin sang probinsya sang Iloilo. So lifted na tanan Bombo Lens. Yes, Bombo Cham. Why na lifted na ang tropical cyclone wind signal number 1 diri sa aton sa Iloilo. Wala na sang ulan kag wala man sang mabaskog nga hangin Bombo Cham nga na-eksperyensyahan sa pila ka mga banwa diri sa probinsya sang Iloilo. Ilabi na mo to no ang sa nasambit ko nga mga banwa or local government unit sa Haniway, Kalinog, Lambunaw, Pasay City kag Bingawan. Ginpakigangutan naton si Mayor Francisco Calvo kati ginpahayag dari niya nga as to the latest wala na sang pag-ulan manami na yung tiyempo
sa banwa sang Kalinog kagyara man sa normal nga level sa gihapon ang tubig sa suba halin sa dam kag wala man sila sa may na record nga mga evacuees. Sa bahin sa banwa sang Haniway na pakigangutan ta si Mayor Paulino Polbarian kag di mayara lang sa mga na-record nga mga puno sang kahoy bala bambot siya nga nagkaratumba bangod sa mabaskog man nga hangin nga na-eksperyensyahan halin pa sang nagligad nga inadlaw kag di siya nagpatigayon man sila sa road clearing. Pero as to the evacuees bambot siya sa banwa sa Haniway wala sila sang may na-record. May mga reported lang nga nag-usmod nga duta sa pila ka mga dalan sa mga nabukid na ni nga mga barangay. Sa diin ang nabaton nga initial nga information ni Mayor Parian sa barangay Kanawili pero timiara man sa mga usmod possible sa iban nga mga barangay nga tiara na sa mga nabukid nga bahin amo na nga i-check pa ni Mayor no kay pagtawag ta sa iya on the way siya sa mga kabarangayan para nga i-check ang ining mga barangay no nga mayara sang or base mayara sang same experience man sa barangay Kanawili nga nag-usmod ang ilayang dalan pero hindi gid amo na kadako bambot sa mga pag-usmod sang duta. Magluwas na gin-check taman ang bahin sang Bingawan, Iloilo, ginpahayag dari kay napakigangutan taman si Mayor Mark Palabrica na tibangod kaina sang ginbutang sa signal number 1 or nagpabilin nga kag nalakip sa signal number 1 kaina sang aga ang banwa sang Bingawan. Syempre tanan nga level both public and private schools gin cancel anay ang klase. Bambot Sam. Pero gin-activate no ang Emergency Operations Center 24/7 humalin pa ya sa pag-umpisa gid sang Bagyo Christine kag tinaga-coordinate man ang bahin sang local government unit sa mga kabarangayan sa mga punong barangay sa agod nga monitor if in case nga may ara bala sa mga landslide nga matabo kag mga pagbaha pero subong sa kincheck no sa latest nga data wala sila sa may na-record nga mga incidents ng landslide or flood especially sa mga flood prone barangays kay wala man sa pag-ulan-ulan subong manami ng tiyempo sa banwaya sa Bingawan. Actually gin-ready man gani nila kaina ang ilang mga logistics, mga equipment nila bambot siya nakaproposesyon ng mga goods nila no sa bahin sang Municipal Social Welfare and Development Office. Why na sa pag-ulan-ulan may tulutalithi pero siyempre gamay naman lang nila may ara sa pag-uum-guom sa dari sa kalangitan no sa banwa sa Bingawan pero sa subong do hindi naman amo na ka tudo ang pag-ulan-ulan dito kag hindi man actually mabaskog ang hangin nga na-eksperyensahan nila dito. Wala man sila sang evacuees bambot siya nga na-record sa banwa sang Bingawan. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Mayor Mark Palabrica. Pagkabato na to Lindsay susubong no kinasang aga pagkabato na to no sang bulletin sa pag-asa gina-declare naton nga i-suspend ang tanan nga klase no from in all levels from kindergarten, elementary and high school both public and private because nga may nagpapanaog no ang pag-asa sa tropical cyclone with signal number 1 sa in Tarapanay Island para sa kina alas 2 ng aga. So ginaobra naton ginactivate naton ang emergency operation center naton na 24/7 nga AOC. Okay. Alin pa na sa pag-start sang bagyo. Then ang aton nga YC si Mrs. Crisaline May Matutina. So ga-coordinate mo kita no sa aton nga DILG, Municipal Local Government Operations Officer, kay Mrs. Giselle Jerial, and then ang aton mga punong barangays no sa kada barangay to closely monitor the flood and landslide prone nga areas naton. And so far, until now, wala man sang reported bala nga may nag-landslide o kung nagabaha no sa area natin sa Bingawan. But gina-closely monitor man na kanang-tanan sa atong mga barangay officials. And gin-ready man naton ng logistics equipment naton sa banwa ng mga dump trucks naton. Then may mga standby mga and preposition goods na sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. So far all set man diri sa banwa.
Pero subong, Mayor, ang sitwasyon nyo wala man niya ga ulan-ulan? Wala siya sang ulan. Medyo talithil lang inap. So po ito na medyo na dula-dula naman. But ginpreparahan naton pitungod sa mo sa bulletin sang pag-asa. So dira kami nagbase. But kung ang tawon mo, okay ang klima subong sa Tinggawan. Medyo magumbuom. Gaabot may time talithil. Ang hangin wayman. Yung kay na mo na ginagahan naton ko declare. Before 5 o'clock, siguro mga dira sa alas 4. Hindi pa maghulap pa nga magbuob lang ulan kag hangin kaya ang aton mo estudyante nagalakat sa eskwelahan. So far why ka mo evacuees ya? Wala. Kay okay man din ang actually ang klima subong. Galing amo lang gibasihan gid nato ng bulletin sa pag-asa. Nabatian, Bombotsam, si Mayor Mark Palabrica sang Banwasang Bingawan. Napakigangutan taman ang syudad sang Pasig kag tigin na activate Manila Bombotsam no ang ilay ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office monitoring team kag sa Galoy man San Jose gani suno kay Mayor Stephen Palmares halinya nagligad nga adlaw hasta subong wala iya sang madamol nga ulan nga na-eksperyensyahan ang syudad sang Pasig ka amo lang na ang hangin mabaskog lang gid Bombotsam pero di ang sa ulan hindi na amo na ka or wala sila sa may eksperyensyahan nga pagbubo gid sa madamol nga ulan. Sa subong mas maayo suno sa iya ang sitwasyon subong kun ipanggid abi sa nagligad nga adlaw kapag matupa gid abi sang Bagyo Christine diri sa aton kag so far wala man sang mga reports or concerns abi no nga napalapot sa local government unit halin sa mga kabarangayan. So buot sa lingon nati wala man sang dako gid abi nga kinahanglan i-augment or bulig abi no nga kinahanglan ng aton nga mga pumuluyo kay syempre ara man ang aton nga mga kabarangayan once nga maka-report man ang aton nga mga pumuluyo suno sa iya i-direkta na siya halin sa barangay officials ginadiretso na sa dayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or sa MSWDO or mangin sa iya man nga opisina Bombotsam. Amula na ang mga emergency responders sa kada barangay ginpa-standby ina sila Bombotsam kadti sa subong wala man niya sang major no nga halit nga gintuga ang Bagyo Christine sa syudad sang Pasig. Sa suba naman niya ang level sa tubig yara sa gihapon sa normal wala man sang pagtaas abi no pero tiginabantayan man ina sa gihapon kag ginaka-standby man if in case nga timiyara sang pagbubo abi sang ulan way tamang ginapangayo protein kaso nga matupa Bombotsam ang kinahanglanon abi no nga mga supply sa mga pumuluyo naton mga relief goods ara man nakapreposisyon kag in case nga may ara sa mga evacuees nakahanda man ang local government units nga maghatag sa pagkaon sa mga evacuation centers pero sa subong sa data sang syudad sang Pasig wala sila sang may na-record nga evacuees Bombotsam ang panawagan ng dari ni Mayor Palmares sa mga pumuluyo nga di malapit sa suba bulubantayan gid din kaso nga di magtaas ng tubig mangin vigilant especially man sa mga far-flung barangays nga di basi bala way tamang ginapangayo proti sa magsigisigi ang ulan bisan para pagtalithi man lang na ina pero ti magumok wala ang duta Bombotsam so magaligmat kag maghalong lang gid. So kung may concern, ipabalogit sa barangay official, agad natin mahatagan sang Igdalupango. Diari, ato pamatian si Mayor Stephen Palmares. Kaluoy man ka Diyos, no? Halin karang nagligat nga adlaw as na bukaroon. Way mag-ibit madamol nga oran nga nagatupa, medyo paagi-agi lang. Pero yan ang notisyahan ko, yung hangin, medyo maburubaskom. Pero so far, mas mayad yung sitwasyon do karoon. Diya sa siyudad sa Pasay, ikumpara ka itong nagliligat niya inatlaw na tungkol yung bagyo nga, Christine. So, pero sa mga kabarangayan naton, Mayor, may mga nakapalabot balahan nila, linligat nga atlaw sa mga concerns man nila as the effects ng Bagyo Christine, Mayor? So far, until now, why did it may na-report ng mga sitwasyon on standby aton ng mga barangay workers, especially aton ng mga emergency responders sa kabarangayan. Nagpasalamat din akong until now, kagatuloy magtayo yon nga why it may mga sitwasyon
sa kabarangayan naton diya sa siyudad sa Pasig. Ang level sang tubig sa aton dira nga suba, Mayor, kumusta? Yan level ka tubig, normal siya. Of course, hindi nga pariyo katangwa yung bagyo, man. Pero sa normal pagyapon nga level. Sige-sige man niya aton nga monitoring every 2 hours, 3 hours ginasilaw ka aton nga sigarari mo. Kag ako man mismo, ginalibot man aton kag lantawon niya sitwasyon sa mga pumuluyo natin. Mayor, in kaso may mga kinahanglan ang aton nga mga pumuluyo dira no, concerns abi, and also mga dugang abi no sa kakulangan sa mga supplies bala Manila, ayuda, may ara naka-preposition kita sa Pasig City LGU, Mayor. Tama no, on standby kag may mga naka-preposition kita nga mga relief goods, kag may mga naka-stockpile kita nga mga pagkaon para sa mga pumuluyo naton just in case no nga may daron kita sa mga evacuation centers naton. Lastly na lang, Mayor, ang imo nga panawagan sa aton nga mga pumuluyo. Sa mga pumuluyo naton sa siyudad sa Pasig, nabidugid sa mga kasimanwan naton nga marapit sa mga suba kag sa mga far-flung barangays naton, sa mga bukid naton nga may nga kabarangayan nga may chance sa landslide. Madaligmat gid tanan kag maghalong gid kag kon may mga sitwasyon magpamaan gidayon sa mga barangay kagawad nga in charge sa sitio kag para mapamaan man sa kapitan naton kag mahaboy diya sa aton sa CDRM office o sa operation center naton diya sa siyudad sa Pasig. Kapatian ko si Pasig City Mayor Stephen Palmares. Tima yung balita ini Bombo Lindsay kay bisan may epekto ang Bagyo Christine diri sa aton, pero waya naglabot sa punto nga ti katulad sa mga nagliligad sini iya nga mga epekto man sang habagat nga gin pabaskog sang bagyo, damo sang nag-evacuate, damo ang lugar sini nga ginbahaan, particularmente dito sa may norte nga bahin sang probinsya. But this time siguro gapasalamat man kita kag nadalaman sa pangamuyo nga ilikaw lang diya or hindi matamaan ang Iloilo, particularmente nagkaroon na bombolins. Insakto gid Bombot Sam kay ti madamo man kita no sa mga pumuluyo nga daan nga ti ara nag-star sa mga landslide prone and flood prone areas kapit pa sa mga coastal bala Bombot Sam nga mga barangay mayo na kay ti why na kita subonga sa signal number 1 ang nagapabili na lang sa signal number 1 ang Aklan kag ang probinsya sa Antique. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang report. Di kabay pa nga kon maayo nang aton siniyang kahimtangan, buligan taman bisan sa pangamuyo lang ang pila sa mga kabombo naton, mga kauturan naton sa iban siniyang porsyon sa pungsod Pilipinas nga sila dito yang mas labing naiguan kag nahalitan gido sang Bagyo Christine kag ining low pressure area bala nga nasiplatan sa nasidlangan sang Philippine Area of Responsibility. Kabay pa kung tani banwa nga ti hindi na ni siya magpanghalit pa diri dugang sa bahin sang pungsod na Pilipinas nga kon magbagyo kuno pagatawgon nga si Bagyo Leon. Pagbalik nato na banwa, check ta naman to ang PDRR mo sa probinsya kang Antique kag tingwaan ta makapagigangot kita sa pila ka mga sister stations naton kung kumusta nang ila sini nga sitwasyon dito subong mga pumuluyo dito sa ila sini nga lugaro sa aton sini mga kauturan kag sino sanday sino bala mga personalidad, sino bala ang mga opisyal sang banwa, sang pungsod, sang tagsa sini ka mga local government unit ang nagbulig sa ila siniiyang mga kasimaryo. Mga matagas ka opisyal sa pungsod Pilipinas anong ginaobra? Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumoras natin. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo pa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 20 to 26, 2024. Sa sining nga palaabuton nga Oktubre 26, Sabado, treat yourself and your loved ones sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiyang nga banda. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika.
September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures. Utos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby no sa kay Bombo hanaan dasa kay checkaron man nato ng latest ini iyang mga information direktamente sa probinsya karon sang Antique sa ila sining Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. May kantanan sa gyapon sa halit sa epekto ni Bagyo Christine. Kagalakip na sinikaron tingwanta makalabot kita sa aton sining mga sister stations nga naiguan sa bagyo ni Bagyo Christine. No? O dito sa may Naga area kron tingwanta to nga makapakigangot sa aton sining mga sister stations. Audrey man sa aton sining pagpangalagad. This time, check tayo bumbuhana anda sa Hans. Sa report, please come in. Bombo Cham, mapadayon sa gihapon ang pag-monitor kag pag-consolidate man sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Antique nga ginapangunahan man ni Mr. Broderick Train ang head sa ining ahensya diri man sa base sa ilang record matapos nga sila nagapabilin nga tropical cyclone wind signal number 1 sa gihapon kaupod ang northern parts ng Kaluya Island kag Negros Occidental. Ang balay nga naguba na as of now mayara na sa 13 sa 8 ka mga banwa ang totally damaged kag 100 naman suno-sobra isa ka gatos naman ang partially damaged nga mga panimalaya. Dira man sa pagkipag-angot man nato kay Mr. Broderick Train iya ginapahayag diri nga more on hangin. Mabastog nga hangin kag pag-ulan lang ang ining dala ni Bagyong Christine apang wala sang pagbaha kag landslides man ang na-record sa among probinsya. Sa ilang man nga mga evacuees mayara sang 1,200 plus ka mga evacuees sa evacuation center Subong sang probinsya sang Antique kag ginahatagan naman sang assistance sang provincial government
kag iban pa nga ahensya. Diri man nagpasalamat man diri ang PDRMO Antique nga wala sang casualties dira sa may bahin sang Antique kung sa diin kahapon gid lamang na record lamang ang mga injured matapos natumbahan sang kahoy ang ginasakyan nila nga motorsiklo sa Banua iya sang Sibalom ang 4 ka estudyante. Kag dira man nakarecord man ang PDRMO Antique sang mga nagkalaguba nga mga baruto sa Banua iya sang o kon sa area iya sang Aninii. Kag diri man Bombocham dala naman ni nato na balita nga ti ang may mga manok pang isda man o kon fishermen nga nagkaladula man nga na-record dito sa may area sang Antique apang isa sini nga ti ang nakabalik na ako lagit ana ginakaupod na ang iya pamilya matapos nga gin-report ng iya asawa nga na missing sang 7 ka adlaw bangod man sa ining bagyong Christine kag sa mabaskog nga balod kag hangin amoy ni si Robert Beniten residente sang barangay San Fernando, San Jose, Antique. Tinagpasalamat mo diri ang pamilya nga ti sa nagpagpangamuyo kag mga tawo nagbulig nga mag-rescue ang ining manog pangisda nga na missing sa 7 ka adlaw. Kag diri man sa akong atong balik-balikan man sa bahin iya sang PDRMO Antique ang dagko man ang pasalamat diri sang probinsya sang Antique bangod nga wala sang casualty nga na-record apisar nga baskog ang ulan kag hangin man dito sa ilang area apang ining mga malapit lang sa coastal areas nga mga panimalay sila gid ni kalabanan ang mga nag-evacuate Bombocham kay ti ko makita naton kahapon man naguba man ang seawall sa barangay Poblacion Ibiao Antique. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Mr. Broderick Trail. So naman may mga from time to time may mga pagbaskag kauran, pagbaskag yapon ng hangin no. Kag may mga of course may mga impact man o may mga effect man diyan lain ka panahon, especially nga nabutang na diyan public storm warning, wind signal number 1 kita. Kag may gale warning no nga panaog ang Pag-asa man. Kamusta naman ang mga dalan kag mga taytay dira sir sa Antique? All passable man ni bala ini o kung may mga nagkalagaw ba man? So far ma'am may adguatan na no ang kondisyon kang dalanan kag mga tulay natin do diya mga major thoroughfare natin bro man ti mga obstruction kag iba pa no nga mga critical infrastructure natin hindi man naapektuhan pero mo lang diyan no may mga sa social sector natin may mga kabalayan nga may mga nagkaraguba kag iba dara kang hangin no ang iba dara kang nagkatumba man nga kahoy kag may mga areas kita no nga ginabantayan man pero ura man ti ano no ura man ti mga flooding nga nagtuhaw urja o landslide nga nagtuhaw amo la dia hangin kag mga paguran. As per data sir ang mga panimalay kamusta dira damo man sa mga nagkalaguba? May mga 13 kita no sa 8 ka kabanuhan nga nag-submit may 13 kita ka totally damaged kag may mga almost 100 nga more than 100 nga mga pamalay naman tanang partially damaged. Gina-consolidate pa natin kadya ang mga final nga mga numbers of kang mga nagkaraguba no kay ongoing pa nga mo gani ang experience pa natin ang mga baskag nga paguran kag mga hangin. May mga evacuation man kita nagalabot ka mga 1,200 plus nga mga families no sa kadya ginatuduan ka ayuda kang atin nga provincial government kag iba pa nga mga ahensya kag mga local government units. Kag so far wala naman natin report kami nga nabaton nga may mga kasualidad kita o kung may mga nahalitan gid nga mga katawhan tuga kang diyang malaing at timpo. Pero aside of course no nga may mga na-rescue man kapon no nga naguba ang mga baruto so diyan sa Nini kag ura man no ura tay kasualidad nga nagkaramatay ro dia may kasualidad lang kita nga na injured no ang 4 ka mga estudyante nga natumbahan ka kahoy ang anda nga samtang nagabiyahe sanda ka motor diyan sa Sibalom amo lang man mga reported natin nga na injured nga mga katawhan. Pero they are okay naman subong sir. Wala man ti natuduan man sila katanan ka medical services kag nakapauli man sa ilang mga balay. Sige, lastly na lang sir, abiso na lang nimo sa kabilugan nga pumuloyo man sa nga probinsya sang Antique. Ang aton lang ginaliwan-liwan nga hindi lang anay no maghimo ka mga aktibidades sa mga katawhan naton nga rapid sa mga baybayon, sa mga coastal areas kay tama gid kadelikado no ang balod kag ang aton nga mga kasubaan kung kaisa gulpi nagasaka ang tubig kag pwede no nga makahatag kang kadelikaduhan sa aton nga mga katawhan.
kag magmonitor lang kag maguligmat no, maghanda base nga may mga imminent o tama kataas ang kadelikaduhan, pwede nga mag-silusan da sa mga evacuation areas kay centers kay preparado ruman kag may naka-standby ruman no, activated tanan ang aton nga mga DRRM office kag nasa Bravo protocol gyapon no ang aton nga emergency preparedness response nga mga interventions and mga aktibidades natin. Yes, Bombo Cham, nabati Andre si Mr. Bernadette Rain, ang head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Antique. Kagdagan lang man ni Bombo Cham ang na-record sa Philippine Coast Guard Western Visayas nga mga stranded sa kabilugan. Mayara sa 998 ka mga pasahero, 21 ka mga vessels, isa ka motorbangka, kag isa kag 481 ka rolling cargo sa Madiri ang na-record sa kabilugan nga PCG Region 6 sa ining Bagyong Christine kag mga kansilaman nga biyahe Bombo Cham. Alright. By the way, sa bahin sa probinsya sa Antique, bisa nagapabilin sila ngayara sa signal number 1. While maginsang dapat sining kabalakan to. May mga why man sa may na-record to, why may na-mention si Mr. Train regarding sa landslide, Bombo Hana, no? Yes, sa Bombo Cham, wala man sang landslide o ko na pagtamaan sang pagbaha man. Amo lang na iyang mga balay lang malapit sa coastal areas. Iti grabe ang balod bala. Sa liwat naman iyang barangay Aguilas sa may Sebastian Antique, mostly dira naman ang nagkalaigo naman sang balod nga tinagkalaguba gid Bombo Cham. Alright. Diri naman tayo sa syudad. Kumusta paglibot mo, Bombo Hana? May mga areas pa nagdanaw-danaw subok? Mga mayor na nadalanawan? Yes, dire kita subong sa bahin sa Tanza Moloilo City na Bombo Cham kung sa diin man nga sa padayon naton nga paglibot diri halin sa city proper nakita naton nga sige sa gihapon ang pagtupa sang mamunog nga ulan, zero visibility tapos dugay-dugay wampak sang hangin apang diri sa bahin wala naman diri sa may area sa may Tanza apang makita naton diri nga may mga inotod bala nga mga kahoy man sa kilid kay ti ang ini siguro ang mga nagkalatumba kahapon adlaw ug kagina sang aga kag diri man ginabaha na diri subong sa area sang Tanza o kung sa may Rizal Elementary School, in front of Rizal Elementary School ang tubig diri Bombo Cham daw labot sa may buol-buol diri ang kung sa may ibabaw sa may tuhod malapit naman ni level naman diri ang baha kay ti di diyang area daw medyo magutok man diri Bombo Cham kag sa mga aton pag-obserba diri sa area sa may Esperanza Tanza madamo madiri sang mga nagaulat nga mga pasahero man nga magasakay sa mga public utility jeepneys kag iban diri nga mga kabataan nga huluhampang man sa tubig baha kag nagasinulay sa ulan man iya Bombo Cham kag diri man obserbasyon naton diri sa kabilogan nga syudad sa Iloilo sa area pa lang sa Iloilo City proper halin diri sa may Esperanza Tanza gid ang gabahagid sa gihapon diri man Bombo Cham pero kung maobserbahan naton dugay-dugay naga-subside naman halin sa may Rizal Elementary School going diri sa may Tanza Timawa Zone 2 madalom gawa ang tubig diri iya Bombo Cham diri gani man nakita diri nga mga katapo man sa kapulisan nga tinagalibot man diri sa area kag pidaman ka mga traffic enforcers nga tagapanilong siguro sa mga barangay officials sa mensyonar nimo may mga kabataan nga nagaubog sa tubig baha nagapaligo sa mga barangay officials siguro sa mga tanod dirang on duty subong mas labing maayo kung pangsawayon sininila kag papulion kay man ang tubig danaw ni tubig baha hindi tani kasigurado kung malimpyo ni kung hindi pero laban-laban ako makasigurado kung hindi giniya malimpyo ang pamalatian balang leptospirosis sa Bombo Hana amo ning luyag naton nga malikawan so sa mga pumuluyo nga nagapamati subong kung ang area nyo ginabaha sawayan nyo ginang nagapaligo sini sa ulan nga mga kabataan kag tusmaw sa mga danaw-danaw baha blane kit hindi kitagpakot sang panyimpo subong bumuana. Yes. Han? Patrol? Signaw o kunigo gyud bala ang leptospirosis na likawan naton kun tani delikado na katama kay diri naman sa bahin sang
erapit na sa may area sang Molo mismo Bombocham. Nagbalik naman ang mamunog naman nga ulan kay ti were heading sa may Arevalo, Iloilo City. Kag diri sa bahin sang Molo pa lang nagtupa naman ang mamunog nga ulan diri sa may Zone 2, Barangay North Baluarte, Molo, nga ti iban diri may nagaguluwa sa gyapon nga mga kabataan ti amo man ikontani nga kabait-bait sa wayon sa gilagi ni kanan mismo kay delikado man bumutsaman tapi sa madamo balas ang mga motorsiklo kung salakyan nga nagaagi diri nga area at iba si bala maanuhan pa sang masakitan pa sa mga salakyan diri nga bahin nga tigabay pa masaway sang ilaman nga ginikanan diri man sa bahin sang Zone 2 North Baluarte may mga pagbaha man apang daw hindi gitamaan ka dalom just like dito sa may Esperanza Tanza nga medyo madalom dito ang tubig iya Bombocham kung makita man nato diri. Yes, Bombocham sa dugang pagkikaroon nga impormasyon man kag iban pang update sa ining pagbuhat din sila sa Iloilo. Bantay lang din sa ibang mga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 in Most Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Mayo kon sadto anay nga mga panyimpoy no kay makambal kita nga do pwede pag kita makatulutusmog kag makalusong-lusong sa mga danaw-danaw baha ni. Pero subong iya about hindi gid magpadbinturar sa aton sini nga mga kabumbo. Pwede man kamo siguro makapropaligo-ligo sa ulan kung gusto nyo gid. Pero hindi lang kamo maglusong sa ulan. Hindi nyo masigurado. Kay basi higko na, basi kon sus Maria kag gusto din na nagharalin. Kag nagadala ina sa pamalatian na kibot ka lang imo, mamasakit kay mo iya. 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa ang More Electric and Power Corporation nagpagwa diri sa ila sining advisory nga nagapabalo sa mga konsumidor nga ti may pila pa ka mga eksperyensya or may pila pa ka mga lugar nga padayon maka-eksperyensya no sang pagluntad abi sang brownout kay madamo sila sa mga power related reports nga nabaton humalin iya kahapon. May mga lugar sini Banwa sa aton sini nga mga tagpalamati no nga mga lugar nga may whole block no light reports no sa Mandurriao, Guzman Hicena, Buhang sa may Taft North, Marisol Mirasol Taft North South, Santa Rosa, Hibauan Norte dira sa mga area no. Haro sa Barangay Sambag, San Isidro, Balabago kag San Roque. Sa Molo, ang South San Jose Molo, may no light whole block no light reports no sa aton sini nga mga kabanwa kabumbo. City proper, Veterans Village, Tansabaybay, Ortiz, Magsaysay, Malipayon, kag Delgado, sa Lapas, sa Barangay Bantod, Nagisanon, sa Arevalo, Mohon, Quezon, Calaparan, Santo Niño Norte. Mayara pagin sa mga isolated reports kangay sa mga single house, no light block, no? Kay bangod sa pagpatigayon sa pagpangutod sa sining mga vegetation, may mga ginapatigay nga clearing sa aton sining mga kabumbote may 19 kuno ka mga technical teams, no? Sa nagkanilain sining nga area para nga agilayon sini nga mabalik ang supply sa kuryente sa mga apektado. Bukas man 24/7 kunong helpline para sa pagsabat sa mga tawag kag mga chats para sa urgent concerns. May imo i-message no ang detalye no ang inyo account details no sa Facebook Messenger sa More Power o kung mag-file sang report sa More Power app. Padayon nga magatutok ang mga personnel sa More Power sa mga nagakigo man sini nga concern sa mga konsumidor. Oras naton 58 minutos na ang nakaligad sa takna sini iyang launa. Driman sa aton sini nga pangalagad sa Bombohanay sa Udto. Kapin pagid kon may mga areas bala nga may mga nagkalatumba sini nga kahoy, no? Or may matumba sini nga kahoy, bauti palinton lang hindi ka mo magsubol gid anay dayon ha. No, kay base kung may mga nakasangit tira lang nga kuryente, kag base live wire balay na, no? Kag pailayo lang madisgrasya.
Hindi ta na pagdugangan ang libog sang ulo ta may kantanan sa sining epekto karon ni Bagyo Christine. Kung wala man lang sang mga importante gid sining hilikoton, mas mayo pa nga magpabilin kamo sa sulod sa inyo sini iyang panimalay. Magtutok diri sa Bombo Radio para nga updated kamo kay from time to time magahatag man kita sang dugang sini iyang mga detalye kag impormasyon na tuhoy karon sa latest, no? Kundi na bala si Bagyo Christine tinagwa na to kag padulong na to kuno sa Western Philippine Sea. Pinong ginabarubantayan ini pagidining si Leono kag as per reports gani banwa nga do hagadon kuno ni Leon si Christine nga magbalik sa area sang mga ginagyan man sini. Hindi na magbalik-balik kung makagwa ka na hindi ka na magbalik. Ikaw ya Leon ti kalma ka lang, hindi na pagdugangi, no? Ang problema sa mga kabumbo naton katulad dito sa may area sang Naga, no? Ti hamakon mo sini banwa na highlight man diri nga kung sa diin ang anay Vice President nga si Leni Robredo nga sa karon ti among nagapangunaman sa isa ka non-government organization amo iyang padulong sa tagsa sini ka mga areas nga kung sa diin may mga apektado kag may mga na-stranded dito nagpanghatag sang ayuda. No, pero isa sa mga kung malangalang tabong mobile basi kung hindi na lang paglabuton, okay na lang. Tingana ta lang sa iban siguro nga no si Public Affairs Program, no? Speaking sa kay Vice President, former Vice President Leni Robredo, may laragway kita dira bala Bomel, no? Humalin sang tuig 2006, no? Tuig 2006, kada gani iya may mga kalamidad, ti silently nagabulig ining former Vice President sadtong Chimpo sang Bagyo Rimeng, Bagyo Yolanda 2013, Bagyo Ruby sang 2014, Nona 2015, Bagyo Lawin 2016, Ninya 2017, Umpong 2018, Tisoy 2019, Ruli 2020, Ulysses 2020, 2021, Odette 2024, Inting, kag subong 2024, Christine. Ara si former Vice President Leni Robredo. Hambal sang kilala ko siya namislok sang 30 milyones hindi 30 milyones pesos 30 milyones kabutante. No, sa ton sini nga mga kabumbo. Unlike iya sa present administration ti si President Bongbong Marcos doga pang laghap sang tinaga kung ano ang iya sini nga iplastar agod himuon sa mga biktima sang bagyo, no? Pero ang hambal man yan ni President Bongbong sa inya lantaon ta kung makagwa na ang bagyo kag kung anong mabulig ta ara dayon ang bulig. No? Si Inday Sara medyo saut-saut lang na no? Sa aton sini nga mga kabumbo, saut-saut kaon pisbol, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ano ka itong bagyo to sa nagligada? Inting to, no? Itong damo nagkalahalitan to bla Bumbumel. Tapos si Inday Saraya, may trip to Germany siya. No? Dugay naman to no na nakaschedule. Ano mo na, kay na igo gidya sa pag-strike ni Bagyo Inting? Tani mga pumuluyo to na piktuhan. Tani ay ka nagbiya anay. May isa man ka kalamidad nga do maskin pili ni President Bongbong Marcos man to malantaw ka konserto kung maglantaw sang karira ka mga traktarak to. Karira ka mga traktarak. Sa ason sini nga mga tagpalamati. Maluoy ka mo. Pero waya sa may makaperdi sa mga bilya puerte. Puerte gidya.
Oh, kunang kilala ko pa, puwerte gidya. Kung tani nag-amo ni sa amon, ti kung dami man tani lang tao, no? At tong naga-chimpo ba lang nga nagababa, bla, nadamo tang na-stranded, sa mga bilya perti, way ron niya tanay nga pinutos-putos ka mga noodles sa mga sardinas, kwarta ya ginapanagtag. Oh, makon mus na, oh. Sus Maria kagusip. Ano-ano lang ining mga tao, do abi yan ni sino ning politiko day? Bebe. Ang taon tabi ko siya ngalan niya ni. Do ginsen ni gina do namislok ko lang eh. Oh, permi lang ya si Bumbutsam, permi lang ya mislok. Mislok kada, way mo lang yung gimbasa guro. Oh, lumain pa. Oh, Second District Representative El Rey William Perte. Bao, Perte si Monoy. Oh. Sus Maria kagusip nami kapaliwatan. Oh, te kulang kwartaya sinya dai lang gid. Oh. Abi guro sa mga pumuluyo to Bumbu PGB master mga pantat lang nga ginasabwagan ka kranunon. Oh, may isa pa gini, makas man. Arao. Bilya Perte man di ba? Perte man Ba Perte man Oh, sana all. Si Congressman naman. Si Congressman Megs. Di sa mapaga ba man di Megs basi makapit ka. Maria kang gusip po. Oh, tinan. Ano na lang din nagaklinabo sa pungsod taman? Oh. Pambakal lang ko no atop po ba o clap your hands pa. Nakakayak pa si Congressman Megs. Oh. Congressman! Ano size TL mo? Kado kursnada ko spatos mo? Spatos mo lang biyakon, be? Oh. Oh, hindi lang kuya mangayo ka kwarta, isweldo namon gapon agapon sa 23 magaling kit gapon lang niya ako niya ginatang sa secretary ko. Grabe pertyo. Ano na do? Onitsuka Tiger Serrano guro na mo nang ginapangita-ngita o gin mo. Oh, gay nga mo na yagi Bumbumel do mga 9 mil 10 mil man nabili subong. Oh. Imbis na ni goods to, kwarta ya pinanghatag. Iti may baklan sila na subong to sa mga klanunon. O pertigin no. Wilya pertigin. Anyway, sa aton sining matag palamati. Sos, maluoy ka mo banwa. Pero ti sa gyapon bisan paano makabulig-bulig no? Ining kwarta nga ginapangatag nila galing kiti damo lang nabla kalaway lang tawo no. Sa aton sini makabumbo nga ti pwede man guro na nila himo nga sekreto lang way nga do i-publicize kay pero basi way man niya kabalo sanday ang mga bilya puwerte ni nga ginabidyoan sila no sa aton sini makabumbo si tani nang hatag sila pagkaon o kung ano plastada da tani pinang evacuate na nila mga tao dao. Oh din ganin ni dampe ano ganing area ni Bumbumel be ano nga area ganin ni si basta doon sa Camarines, no? Nung area ni man. Pwede pa kay ngagaw to. Ara pa to si Sanday Congressman ari pa dito. Basi makambit man tato Oh. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo daw. Although nga tit sa tuyo nila kung tani mabulig, but daw hindi manami nga mo nang himuon. Kung gusto mo magbulig, hindi mo man siguro kinanglan pa nga i-publicize ina. Pwede man siguro iya nga kung tuyo mo gin man magbulig, anong kinanglanon sang mga tao sa mga ginabahaan now? Oh, tigaan mo sila bisa mga tubi dira, pagkaon. Oh, ti amo na nga nagabaha to sa ilagaan mo kwarta. Paano nila na magasto hulato na nila nga magtahaw ang baha sa ila lugar kag amo na sila kag amo na ila bakal. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Dibla, ti ko ikaw din pamangkuton sa tuay hanigin mo sa mga bilya puwerte, Ipadala imo sini nga minsay sa aton sini nga comment section kay lawago naton ina sa aton sini nga pagpangalagad sa iban sini Manusing Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Balay! Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 20 to 26, 2024. Sa sining nga palaabuton nga Oktubre 26, Sabado, treat yourself and your loved ones sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget
para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ni. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa iyo tanan mga kabombo sa gihapon maulanon. Ba't dayon kita diri sa ating programa, kahapon lamang program. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Sa ating Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 61 days before
Christmas. May mga kabataan that tipon kamobe, let's all sing together, rain, rain, go away. Haha, Diyos ko, may ara kita nga mga activities, mga plans sa sininga hapon. But anyway, we put our trust into the hands of God, no? Siya na bala da. But anyway, welcome mga kabombo sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Kung sa diin, sa sininga sa gihapon, maulanon nga panahon, even if nakagwa na si Christine, pero mabatyagan ta pa mga bilin-bilin niya diri sa aton. Sa gihapon, ang akong ipag-abi-abi sa inyo, welcome sa kahapon lamang program. And as I have said, today we're going to continue bringing you mga very interesting stories. Ang iba, no? Or kadaman gid na punan sa mga inspirasyon. And this is the venue kung saan ng iban nag-pour out what's in their heart. So, let's all get settled. Ari na ato nga ang bahanon para sa inyo sa sininga hapon from Danit May Kaimo Unlimited. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. What if I told you that all of these were meant to be? And what if they happen just to make you see that you're unlimited? You were meant to win. It's inside of you. Just have faith within.
That's right. What you can do is unlimited. Just as what Jesus can do is also unlimited. Good afternoon again. It's 2:23 sa hapon. It's a beautiful Friday. Beautiful kinagwa na si Christine. Although may bilin pa nga mga ulan-ulan. It's the 25th of October 2024. Umpisa na kita sa pagbasa sa aton mga kasaysayan. And ari diri may sulat sa aton si Neni sa Western Samar. And it says, My ever dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa imo Tita Reg. Stay always happy and healthy. Sa staff sa Bombo Radio o sa mga malipayon permi nga nagpamati isang hapon lamang program, mahayong hapon sa inyong tanan. Ari na naman ako, si Neni sa Western Samar na nagbabalik sa KLP. By the way, Tita, hindi ko na lang baguhon ha ang code name ko as Neni of Western Samar. Bisan ari na ko subong sa Manila kay para hindi ninyo ako malimtan nga may isa ka Neni nga taga Samar nga nagpasakop sa KLP. Ayos So antes ko ipadayon ang sulat ko, Tita Reg, gusto ko lang gid magpasalamat sa madamo sa imo sa mga natugda mo sa akon kabahin sa akon problema. Gusto ko lang gid mabalaan mo, Tita Reg, nga na-touch gid ako kag nagtulo gid ang luha ako. Hindi ko ini malimtan. I love the positive words kag mga inspiring words nga gin-share mo. It's a pleasure. So siguro, Tita Reg, mahambal ko nga maayo na lang gani nga nagsaylo na ako sa Manila kay nakaduaw gid ako sa lubong ni tatay. Kay since nga napatay ini sang tuig 2021, waay pagid ako makita sa lubong ni tatay bangod tita sang restriction kay ti pandemic mo. Sa nasilin ko na, Tita Reg, may lain na yang nga pamilya si tatay kag may duha sila yang nga mga anak sang asawa niya sa Bataan. Ululupod kami sa pakaisa ko kag mga utod ko, Tita Reg, sa pagadto namon dito sa Bataan sa lubong ni tatay. So after 10 years, nagkitaay gid man kami sa mga utod ko sa amay kag sa mga pakaisa ko nga anak sang utod ni tatay. Okay man ang pag-atipan nila sa amon. Nangin instant reunion bala ini tita sa amon kay ti talagsa gid lang kami nga magkitaay. Tita Reg, didto na balaan ko nga ginbaligya gali ang balay nila tatay sang half sister ko sang sikreto lang nga paagi. Apang, waay sila magsugid sa amon. Ang nagsugid na lang sa amon, ang hipag ko nga asawa sang half-brother ko, tita. Sang sikreto man. Way naman kami balak nga mangayo pa sang mana. So pagabuas, tita, nagpuli na kami pa Manila. Isa ka bes, nag-message na pa kaisa ko nga babae sa akon sa probinsya. Kagambal niya sa akon, tita. Nga siling niya pangayo kato sang ugang isda sa utod mo kay dalon ko dira sa Manila kag ihatag ko sa imo. Sorry gid, sorry for that. Duway gid mo pong gan, tunto ni si Panghatsi ay. Anyway. So manambal yan, no? Siliyan ni pangayo kato sang ugang isda sa utod mo kay dalon ko dira sa Manila kag ihatag ko sa imo. So, gin-text ko, tita, ang utod ko nga lalaki sa probinsya, kag nangayo ako uka. So, after 3 weeks, nag-abot na apakaisa ko nga ini nga si Ate Lynn. Matuod gid man, Tita Regine, kitigindala niya mga pinakas ng isda, kag gindala pagid niya ang iban ko nga mga bayo. Ginhatagan pagid ako, tita, sang ginili nga kakao, kay may mga kakao sila mo nga tanom nila sa probinsya. So, bako kay Ate Lynn, saling ko madamo gid nga salamat kag hulog ka ng langit sa akon. Tita, mga pinakas almost 3 kilos ini nga mga sari-sari man ini nga mga isda, may bulaw, may lagaw, may bukaw-bukaw. Nami, tita, kay tama gid lang ang timpla sang asin. Ang katuyuan gali ni Ate Lynn sa Manila kay ginapareport sila nga mga ginikanan ni Nonoy sa Baguio, tita.
Kay ti si Nonoy gali nakapasar sa PMA o sa Philippine Military Academy. Ginhagad gid ako ni Ate Lynn tita nga magpabagyo. Apang nagpamalibad ako, kay subong ya, pagkaon gid lang ang amon priority. Kag iban pa nga mas importante nga butang. Although tita nanugon man ako sang higayon nga ini, apang ugaling na lang ina nga paglagaw. So tita nalipay gid kami nga mga paryente ni Nonoy, kag proud gid kami nga may isa ka angkan namon ang nakasulod sa PMA. Sa subong tita, padayon pa si Nonoy sa iyang training sa PMA. First year pa lang ini sa PMA. Gin-give up ni Nonoy ang kurso niya nga criminology. Manog second year college na tani siya this year, 2024. Tihambal pa ni Ate Lynn sa akong tita nga sila nga abi mo ni. Megin pangayo ako sa Ginoo nga waay mag-abot, apang may nag-abot nga waay ko ginpangayo. August 13, birthday sang bana ko tita, kag may simple lang kami nga selebrasyon. Apang gin-move namon sang August 17, sang Sabado sang gabi. May jutay man kami tita nga handa, kag syempre may tagay, kay ti, amo gid dinhi ang gusto sa mga lalaki. So, gin-invite sang bana ko ang mga utod niya, kag gin-invite ko man tita ang utod ko, nga timing man nga sa Cavite naga-star. Medyo malayo lang sa amon. Kagupod man ang mga hinablos ko tita. So natigayan gid man ang birthday sang bana ko. Apisar nga kulang sang pulungkuan. Nag-order ang bayaw ko tita sang sofa, apang Martes na nga nag-abot ini. Wrong timing gid tita. Tita, may hinablos ako nga may balay nga malapit lang sa amon ginaestaran. Bale, ang hinablos ko nga ini, anak sang utod ko nga diri naga-estar sa Cavite. Pero wise ang tao ang balay sang hinablos ko, kay adto sa Canada, kag ang anak nila kag asawa niya adto sa Bicol. Gani ginaduaw na lang ini sang utod ko. Kun kaisa, gapaligo kami sang utod ko sa dagat kun nagakadto sila diri sa amon. Abi mo tita Regine, naluoy gid bala ako sa bana ko. Kay manti malayo gid ang ginabike sang bana ko. Masobra isa ka oras ang biyahe sang pagbike niya, pakadto sa trabaho kag barracks nila. Kay kun mag-commute tita, 120 pesos ang plete, balikan. So para makatipid, nagbike na lang ang bana ko. Hindi ko tani gusto nga magbike ang bana ko tita, kay ti main road mo. Nahadlok gid ako kay kalabanan mga buses ug mga trucks ang mga nagalabay dira sa dalan nga ina nga highway. Apang waay na gid kami choice tita. Pero mas mabudlay pa gid kun waay sang salakyan. Amo na lang ini ang pinaka-last nga option namon. That's why nga nagtinguha gid ang bana ko ya sang motor nga makabakal sini. Sa kaluoy sang Ginoo, nakabakal ang bana ko sang brand new nga motor. Ugaling tita, ang problema, why pa sang driver's license ang bana ko, student pa lang sa LTO. Kinahanglan pa nga mag-schooling sang driving ang bana ko. Ginbakalya sang bana ko tita ang motor, July 28. So, July 28 niya ginbakal, tita regalo na lang kuno ini para sa kaugalingon sang bana ko sa birthday niya. Ti subong tita na rehistro na ang motor kag nag-abot na ang plate number sini. Tita kon pamensaron gid man no, ang motorya dako gid man ini nga bulig sa tawo bilang isa ka transportasyon. Kag makalabot kita sang aton kadtuan, apang indi na likom sa aton nga madamo na nga mga disgrasya bangod sang motor. Madamo naman nga mga tawo ang nagkalamatay bangod sa disgrasya sang motor. Ti ako tita, madamo na nga mga tinuig nga nagapamalabag ako para hindi lang magbakal sa motor ang bana ko. Apang subong, why nagid ako sang mahimo, kinahanglan gid ini katama sang iyang trabaho. Somehow, ang gobyerno mismo nagtinguha man nga maghatag impormasyon sa mga tawo sang tama nga way sang pag-drive. Ang ahensya mismo sa gobyerno nagbutang sa mga road signs kag warning signs sa mga kalsada. Agud lang ang mangin aware ang mga drivers sa mga rules and regulations
parte sa tama nga paggamit sang kalsada agud nga kaara, no, makaangkon sang safe nga biyahe. Kung tani tita, tanan nga drivers mangin responsable lang sa pag-drive para way na sang kabuhi pa nga maula. Abi mo titang bana ko kagang bayaw ko, maglakat sila, magpray. Kung mag-abot, magpray. Titang bayaw ko nga ini nagamotor lang ini siya kung nagakadto diri sa balay niya. Kitaya tita nga mga tawo nagatake kita sang risk while nga nagasakay kitaya sa mga salakyan. Apang isalig lang naton ang tanan sa Ginoo. Ilabi na gid ang aton nga safety. The best way is pray gid. Antes maghalin, magpray, kag sa pag-abot, pray man. Agud nga i-guide lang kita sang Ginoo nga hatagan kita sang safe nga biyahe kay Dios lang ang makabalo sang tanan. Ako tita, kung magtabok gani ako sa karsada, ginapangita ako gid ang pedestrian lane. Kag dira lang ako magtabok, kay somehow may assurance kita. Dira sa pedestrian lane, may right kita ng mga tao magtabok sa kalsada. Nami pagita ni tita, kung tanan na lang ang mga kalsada, may footbridge para hindi na mabudlay pa ang magtabok. So, dali na lang kutob ang akong nga pagsaysay. Tita, pasensya na lang, bangod sa malawig ko nga sulat. So, madamo yung salamat sa pagbasa mo sa sulat ko. Maayong hapon na lang sa inyong nga tanan. And don't forget, when problems come into your life like a non-stop rain, always remember that God will always be your umbrella. God bless everyone. Ang matinahuron, Neni, sa Western Samar. Bahos to gini na Neni, no? Every time we go out from our house, we face mga risks. Especially naga-travel kita, nagasakay kita sa mga vehicles. That's why, no, we have to take a lot of ingat, especially kung ikaw naga-drive. So, eyes on the road, and at the same time, follow lang ang tanan ng mga rules and regulations. And of course, pinaka-importante, ginaya sa tanan, no? Ang maging maingat. Galing ba lang hambal nila, no? That's why, the reason why nga may mga nagakalatabo nga mo sina nga mga aksidente is because ang isaya ka naga-drive, nagahalong. Pero may mga araya nga naga-drive, nga ti wala nagahalong. So I just hope ang imong husband, kag ang imong utod or ang imong hinablos, isa-isip gid, no? Kung ano ang dapat, kag ano ang hindi dapat, samtang nga naga-drive, especially kay ti motor, no? Very prone sa mga aksidente. Although nila, kadamo sa naga-motor, kay ti barato lang, at the same time, malusot kuno sa dalan. Dutuod gid man, no? Pero ti, amon abla ang paglusot-lusot, to dira man nagakatabo ang mga aksidente. So always, no? Ang aton gid nga paghalong, and be safe sa aton nga pag-drive, hindi mag-inom, hindi eyes always on the road, kag-concentrate, no? Kag mahinay lang ang aton nga pagbiyahe. Kay ti, ambal nila bala, makalabot mo tan gyapon sa aton nga kaladuan. So, ang pinaka-importante gid sa tanan, and I agree with you, is amo ang pagpangamuyo sang aton safety every day of our life. 37 minutes after 2 o'clock. Maraming salamat sa imo. Enjoy your stay dira sa Manila, Neni, sang Western Samar. Magpapanabalik ang kahapon lamang program sa gihapon ka opinyo. Si Tita Regine, pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang the battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo. Another story kita from Aris 8. Dear Tita Regine.
hapon sa imo, kag sa imo nga matag palamati. Tita ako ni Isaysay sa imo sa sininga hapon, ang nagkalatabo sa ako nga kabuhi sa mga linigad lang nga mga semana. Tita, may aragid tana nga mga tawo nga mahilig mang judge. Bisan wala kahibalo kun nga nag-amo na ang isa ka tawo. Tita, traffic enforcer pa ini, pero daw sirisin o gid tita. Nag-igma kami ni ER sa karinderya, kag nataymingan nga ara siya tita, namangkot siya kung kay sino na bata, siling ko akon sir, sabat niya sa akon tita. First year ka palang gani, may bata ka doon? Bata ka pa gani, why mo gid na paminsar ginikanan mo? Dugang ka pa kasaragudot? Tita, ang paghambal na sinang ara bala nga nasuya siya. Tita, why mo nabi na mangkot, pero na edad mo, may tatay bala ang bata mo? Ara bala nga, waay professionalism, kag respect sa mga junior niya? Siguro tita, ako to ya, senior niya, kag nabatian ko nga may ara siya nga junior niya nga nasuyaan, or waay ginarespeto kung anong ara sa junior niya? Ginakigan ko doon. Tita, do hindi bala talahaon nga tawo kung maghambal sa isig ka pareho na. Kag tita, kung wala ako respeto sa tigulang, ginsabat ko doon nga ay, ikaw gasagod sa amon, kabata ko nga, pamatsyag mo, wala na tatay, kag hindi ako kasal nga. Tita, doon naugot lang ako sa iya way, nga kung magambal, way ganigambal sa na teacher ko sa bilog nga campus. Nga, waay gid siya, no? Sa bilog nga campus siya, waay gid respeto sa isig kapareho na, dayon na judge. Tita, last week, try out sang whole school department. From Monday to Friday, kag ana ka CCJE or College of Criminal Justice Education. Nagtupa sa Thursday, kag aga pa ginabot si ER. Kay gusto na gali magsunod tita. Manugpanaw na ako, kag magbugtaw, kag nagay lang kahibi, kag hindi na maghalin. Tiyan ba ko sa iya? Masunod ka kay mama? Bodayo naman tita tudlo, kaharabunan kanakon, kay gusto na marigos. Tita, ginhimos ko naman si ER, kay ginhawa ko man kadali-dali, kay adlawon na kami. Tita, pag abot sa school, nagpa-attendance ako dayon, kag maglagaw sa campus. Pero antes kami kalagaw, may ara pa nga Zumba, pero waay, tako nag-entra. Kay waay na, aga pa mo yung si ER. Tita, pagkahapon, hambal ka senior ko, siya na daw bahala sa attendance ko sa sunod kung ara si ER. Kita na luoy man siya abi kanakon, kaghambal niya, tuyakaw na lang danay sa may library. Tita, tuya tako nagtambay hasta mag 4:30 sa hapon. Kag maglisensya sa guard kung pwede kami kauna ka uli. Tita, kilala man ako ka head sa security guard sa campus, kag ginahatagan naman gani si ER kapag kaon. Tita, napirmahan na daad akon out sa hapon, kundi hindi na ako magpila sa attendance. Tita, kami ang una kauli ni ER. Pag-abot naman namon kay ginhagad ko naman si nga mapaplaza kami, kay mas slide si ER, si amo nang iyang abanan. So tita, gabi na kami kaabot sa balay, kag si ER gawa ay nakutoy sa bilog nga aga or bilog nga adlaw nga hampang. Di asta na lang danay diri tita, kag tita, pwede mo ako ma-message kung basahon mo na ini. Nag-message ako sa imo kagabi. Okay, I hope you got it. Ang saling ko today, basahon ko yung mga stories. So salamat gid ang matinahuron, Aris 8. Well, Aris 8, may ilang dang iban nga mga tao nga nagakomento nga wala man gani sila kabalo sang punot dulo sang imo nga kabuhi, pero kung makakomentar sila, no, pero sige lang, do not allow them, no, nga tandugon or i-shake ang imo nga inner peace. Kung ano man dayang ilang ginahambal, kung ano man dayang ilang ginapang insulto sa imo, it speaks, no, of what's in their heart, and probably of the pain that they are going through. So, the best thing to do is not to react. Hindi ikaw maakig, yuhumi na lang, no? Because kung ano man ang ginapanghambal niya, it doesn't speak sang imo yang true identity, because you know better, no, yourself.
kagkabalo ikaw. Kung ano ya ang standing mo, sino ikaw, ano ikaw. So no need, no? Parang maakig ikaw, parang mag-react ikaw, pabayin na lang da. Yuhumi na lang. And go on with your life. Okay? So, up until now, hanggang sunod-sunod, pagligyapon sa imo si AR, damo ng mga friends ni AR, ang mga nagayayo dira sa iya, kag mga nagayaya sa imo. So, very well known ka nagali sa campus, nga may bata, permi, nga nagaupod. Sige lang, ang mga butang, no, nga ma-experience mo, samtang nag-go through ikaw, so sina nga challenge, dako igid nga struggle, no? Nanay na, asawa na, nanay pa, kag padayon nga naga-eskwela. Get inspirations from student mom. Dolain naman to yung kategory, no? Ang iya nga na-encounter, but somehow may mga araman nga daw pare-pares man sa imo. But sige lang, no? Just focus sa imo nga goal. So thank you so much, Gid, sa imo. Aris Aid, for this story nga gin-share mo naman diri sa KLP. And lugad ko, diretsuhan ang another story diri from Lola Ampari nga santambak na gid ang mga sulat nga ari diri sa aton. So hawan-hawanan ta naman. Dear Tita Regine, ang luyag ko nga i-share sa imo karon ang duha ka admirers ko sang una, sang high school pa lang ako. Nasugid ko na sa imo nga more or less mga pulo ang akon admirers sang una, sang teenager pa lang ako. Wow. Bala mo tita, gipadamgo ako sining isay-isay ko sa imo karon. Para makuha sa akon isip, nagbangon ako nga samantalang nagapahuway-huway nga siling ko, mayo pa nga i-share ko sa imo karon. Titang isa sa ila, 4th year high school sa Kabatuan High School sadto. Bala mo tita, siya naging kaupod ko sa akon pag Saturday class ko sa typewriting kag shorthand sadto. Way back sa 2nd year or 3rd year high school pa lang ako. Tita, bisan wala ako ginasapak, pero sige-sige man gihapon, ang sunod-sunod sa pagdulong sa akon sa paradahan sang jeep, pakadto sa amon banwa. Bisan ano kabuyayaw ko sa iya, sige-sige man ang dulong niya sa akon sa paradahan. Tita, after 1 month, naguntat ako sa pag-summer, kaya nag-ugot-ugot ako kung makita ko siya. Sa ulihi, sa balay namo nagapamasyar kung Sabado kag Domingo. Kung may klase gani, sa high school namo nagakadto kung dismissal sa hapon. Kada hapon, matabuan permi nga ara kami sa sagwa sang school kay physical education namon. Nagadugang ang kaugot ko kay ginasinunlog ako sa akong mga classmates. Dayon siling nila nga amparing, ara naman ang nobyo mo. Sabat ko sa ila nga, hindi ko gani ginabugno nga ang masiling pa kamo nga nobyo ko. So isa ka bes, pagpamasyar niya sa amon balay, siling sa akon magulang. Amparing, adto nining tawo nga di akon mapakudak. Di kadtuan ko man, kay nagapangakig ang magulang ko. Siling ko sa akon utod niya, hindi siya magpakudak, kundi mamasyar lang sa akon. Tita, siling sa magulang ko, kadtuan mo, kasi ganon, dito siya mamasyar sa plaza, kay may lugar. Kay diri sa aton balay, wala lugar. Kung kaisa dungan man ang pag-abot sa sulat or love letter niya sa akon, abi mo tita, pilaman ka tuig ang pagbalik-balik niya sa amon. Bisan nga wala ako ginasapak o ginaatubang. There are times na ginasingganan ako, nga bisan magbalos lang sang iya nga sulat, wala gid. Siling ko, wala ako ibakal sang stamp kag papel. Tita, masunod nga sulat niya, may kalakip na nga stamp kag papel. Okay, isa tita, may pulbos pa. Natingala gid ako, Tita Regine, nga kahit konting pagtingin sa kanya, wala gid ako. Kay kung akon makita, nagadugang ang akon kaugot. Kapin pa tita, no? Kay palasugid, tama kahambog. Bisan wala pagpangkuta, nagasagad sugid sa malapad nga duta nila. Kay siling niya, ngagin pang-donate lang nila sa school. Abi mo tita, one time siling ko sa iya nga, those who speak much can only prove little. Siling niya, do akong ginatumod mo, how? Sabat ko nga, sino pa abi?
Kundi ikaw, kay tama ka kahambog. O hipos lang, tita. Siguro dako gid ang luyag sa akon. Tita, sa ulihi, sa naga-teach na ako diri sa amon banwa, nabatian ko nga nakapangasawa man sa isa ka teacher sa ila banwa. Kag sang una, teacher man sa akon manghod sa grade 6 sa Sara sang una. Kung sa bagay, tita, daw formal, kag sincere man, pero kung makita ko siya sang una, dako gid ang ugot ko sa iya, kay sobrang yabang. Tita Regine, ang isa ka admirer ko sang una, sang teenager pa lang ako, isa ka miyembro sang Philippine Army, nga nasiling ko na sa imo, nga 3 or 5 years ang pagpangaluyag sa akon. Tita, sa amo nga kadugayon, wala gid ako sang luyag, nga bisan ginabuyayaw, ginahaboy ko sang bato o kahoy, ulan init, tuloy-tuloy pa rin ang kadto o pamasyar sa akon. Tita, ang masiling ko nga, kahit konting pagtingin, wala gid ako, nga daw sa makaluluoy lang. Tungod, tita, ang akon isip sadto, ang makatapos pag-eskwela, kag makamaestra. Makabulig sa mga utod ko kag kay nanay, kag wala na kami tatay sa tong tiyempo. Tita Regina, mo ini siguro nga kung tunay na pag-ibig, kahit ano-ano ang mangyari, tinitiis o kung ginaagwanta lang. Tita, sa akon madumduman, subong, kagin padamgo ako, dadako man ang akon nga paghinulsol, sang pagkasuplada ko, naging pakita sa akon mga admirers sang una. Tita, syempre, wala pa ako sang husto nga isip, sang sila nagapangaluyag sa akon sa tong panahon. Tita, kung di lang ko malipat, nasugid ko na sa imo ang akon mga admirers, no? Mga more or less, pulo, gid. Wala ako sa nasabat sa ilatanan. I cannot blame myself, kay batang-bata pa ako noon. Ang pagsisisi ay palagi sa huli, di sa unahan. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. So lastly, here's my love, kisses and prayers to all, especially to you, tita and family. More power sa iyong mga program. Lovingly, Lola Amparing. And P.S. Tita, masaling ko sa akong kaisipan nga amo ini ang tunay na pag-ibig. Makuha ang iya kahuya, basta makita ka lang. Tita, kung sa bagay, may alam, medyo gwapo man, mabuot, pero natingala lang ako nga wala gid ako maluyag. O kahit may konting pagtingin, wala gid. Abi mo, tita, kung batunon o kung may luyag lang ako sa iya, nagsiling pa tong tiya niya, nga hatagan kami sang duta nga palayan, truck kag balay. Basta, akon lang batunon ang iya hinablos nga ini. Tita, sang ulihi, natrap ni sang isa ka dalaga, kag handa na magpakasal. Pero tita, abi mo, nag-invite pa sa akon sa kasal nila, kag lastly, nagsiling pa nga kung gusto ko, ako pa rin ang ipakasal niya. Kay tama gid daw ang luyag niya sa akon. Pero aanhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Nagpauli nga nagaluha ang iya mga mata. Nagsorry man ako sa akon pagkasuplada nga ginpakita sa iya sang mga nakaraang taon. Tita, to forget is to forgive, di ba? So thank you very much, Gid. And the love and kisses sa tanan, sa mga co-listeners and letter senders ko. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Oh, grabe ang love life. Sang aton nga Lola. Mga kahapon lamang ni Lola Amparing. Ati amo gina siguro, no? Ati amo to nga time, hindi pa na iya ang focus mo. That's why, no? Ati daw wala mo gigintagaan sa imo nga kabili or sang importansya, wala mo gigintagaan sa tiyempo para nga entertain na ron sila kay tilain niya ang focus mo sa amo to nga tiyempo plus pa nga ti bata ka pa dolayo pa sa tirong, no? Ang pagnubyo-nubyo kay ang luyag mo ya, concentrate ka lang sa pag-eskwela mo, kag luyag mo gidya nga mangin maestra. But anyway, be happy for them. Kay tinakasalapo man sila, no? Mga maayo man nga mga babayi ang ila nga nasalapuan, that's why, no, they have decided nga ti pakasalan man ang ini nga mga babayi because hindi ka sa ila. Anyway, ikaw, you also found
your own partner in life. And I'm sure nga ti happy ka man sa imo yang nangin choice. So thank you so much, Gid, Lola Amparing, sa mga stories. Ginamat-amat lang naton. Ha? I know every afternoon ada ka Gid nga nagapamati. So halong-halong, ha? Hindi manami ang aton nga panahon. Although we are praying nga mag-better nga. Kaya nakagwa na si Christine. Sa inyo naman yung mga istorya nila mga kabombo, magahulat ako sa ato nga email ad. Pwede nyo gid nga ma-email ang inyong mga kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon isulat and ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. My invitation still stands for Halloween stories. Gani ihingagaw niya na ang inyong mga istorya para mabasa naton next week in time sa aton Halloween kag sa aton nga pag-observe sa Fiesta Minatay kag fiesta no Todos los Santos kag fiesta sang mga Minatay naton, fiesta sang mga Santos, fiesta sa mga Minatay. Magasunod na mga kabombo, ang Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary, mga dramas nga inyo nga ginakalangkagan diri sa Bombo Radio Iloilo. Maraming salamat sa inyo sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program, and sa kay Julian, kita diri. Boss, see you tomorrow. Siya ang ato niya pag-interviewon. Tomorrow is a Saturday, so interviewon natin si Julian. And tomorrow, we are also going to announce new winner for this week. Sa liwat, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.